Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes sa Mayo 19 tuig 2023. Thank God it's Friday. Sa mga kabombota sa gyapon inimolagan nimo ang Kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, unahon naton ining bago gilamang nagtakop nga Game 2 sa tunga sang Denver Nuggets kag Los Angeles Lakers sa Western Division Finals. Ang Denver Nuggets nakuha ang ikaduha sining kadalagan, 2-0 na karon sa Game 7 series sang Western Division Conference. Kung sa din nag-score diri ang Denver Nuggets 108-103. 5 ang abanse diri karon sa Denver Nuggets batok sa Los Angeles Lakers. Wala gid mapunggan ang show up karon ni Murray, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa diin himo ini sang score. No, si Jamal Murray mga kabombo nakahimo sang double-double, samtang si Nikola Jokic naman ang mayara sang triple-double. Istoryahan ta dugang inakaron sa aton sinibre nga pagpangalagad, samtang sa dugang pa nga mga nagapanguna karon nga mga balita lokal. Iloilo City Comelec ginatutukan man ang double registration. Inapa siguro nga madula ini antes pa man ang Sangguniang Kabataan Barangay Elections. Sandig iya sa Comelec National Office mayara sang 4,000 or 400,000 ka mga double registration nga ila sini natukiban kag ginatutukan ini karon nga mapanas or makuha kag mapasabat ang nasambit sini nga mga individual nga mayara sang double registration. Sa dugang pa nga mga balita, debris ang gindemolish nga mga merkado sa diin makanto. Sa karon sa aton sinima kabombo ginupisa na ang pag-demolish sa duha sini ka mga dalagko nga mga merkado publiko diri sa syudad sa Iloilo, ang Iloilo Central Market kag ang Iloilo Terminal Market. Ang pamangkot sini karon ang mga debris sa diin balabakanto kag sino ang magahimos sa sini pagluwas sabit sa mga mapuslan pa dira ginahimos man sang mga tenants batang nabilin karon. Now, ang hindi na iya mapuslan, sino ang matipon sini Banwa. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa gihapon diri sa Bombohanay sa Udto. Mga sumalakay nagdagsa sa Parola Wharf agod makigpahin sa Manggahan Festival sa probinsya sang Guimaras. Ginadagsa karon sang mga sumalakay at the same time mga local tourist ni kalabanan local tourist gid ang mga padulong sa probinsya sang Guimaras. Gusto man siguro maka-eksperyensya sang ginatawag sining mangga or paho eat all you can. Mga alas 12 subong Udto masugod ang eat all you can sa mangga or paho. May gantanan man sa Manggahan Festival 2023 sa Guimaras Province. Sa nagapanguna kag mga mainit naman nga balita nasyonal, ginatutukan man sa karon ining nasambit iyang pag-resign ni DepEd Secretary at the same time Vice President Sara Duterte sa lakas, no? Sa aton sinima kabombo nga kun sa diin una diri nga nagpanaog sa posisyon amo si Second District or Pampanga Second District Representative Gloria Macapagal Arroyo nga kung sa diin siya man ang nagtindog nga kingmaker, no? Sang nakaligad sini iyang before pa man sang presidential elections. Nga kung sa diin ti iya sini nga giningganyo nga mag-upod sa ila sini karon iyang makabignaton sa ila sini karon nga grupo or partido, no? Ang lakas sa CMD, no? Sa aton sini nga mga kabombo kag magtandem sa kay President Bongbong Marcos. Ginpanginwala man karon sa anay presidente kag Second District Pampanga Representative, no? Nga mayara sang plano nga kudeta
Now, sa aton sini nga mga kabombo, batok iya sa kay House Speaker Martin Romualdez. Istoryanta na karon sa aton sini nga mga kabombo, diri man sa aton sini nga pagapangalagad kay makita na naton karon nga may ara sa movement sa political landscape kag most probably sa aton sini nga mga kabombo makahatag ini no sang epekto man sa bahin karon sang Bongbong Marcos administration ni President BBM sa aton sini nga mga kabombo. Ini nga mga balita kag impormasyon detalye sini panumbalikan naton sa paday nga pagpalayag sang Bombo Anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Mayo 19, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, kasunod ng pagbibitiw sa lakas CMD ni Vice President Sara Duterte, Senator Revilla iginiit na dominating political party pa rin ang nasabing partido. Si Vice President Sara Duterte lubos na mga nagpasalamat sa kanyang mga party members na nagpakita ng pagkakaisa sa ilalim ng iniwang partido. Samantala, 8 mula sa 10 mga Pilipino patuloy daw na nagtitiwala sa Philippine National Police batay ho ito sa kapapasok na survey. At ang Metropolitan Manila Development Authority pinaghahandaan na ang banta ng krisis sa tubig sa mga darating na buwan. Sa ating provincial report, ilang mga mangingisda sa bayan po ng Infanta at ito ho'y sa bahagi ng Pangasinan, limitado na lamang ang pangingisda dahil daw sa bantay sarado ng Chinese militia ang strukturang itinayo sa Scarborough Shoal na parte ho ito ng West Philippine Sea. At sa ating balitang pampalakasan naman, Army athletes humakot ng 17 medalya sa 32nd Southeast Asian Games. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabumbukas Star Nation, sa likod po ng mga pagambon na naranasan sa ilang bahagi po ng Kamaynilaan kaninang umaga, nanatiling mataas pa rin ang temperatura ho dito dahil sa umaabot pa rin po tayo sa 33 degrees Celsius. Batay ho ito sa datos na inilalabas ng Bombo Radio Philippines Weather Center. Ito ho'y katumbas ng 41 degrees Celsius na heat index o itong tinatawag na body heat index. Samantala sa ating mga dagdag pang mga balita, marami rin sa mga Pilipino ang patuloy na nagtitiwala at nagpahayag ng kasiyahan sa performance ng Philippine National Police ayon yan sa isang survey. Ito ay sa kabila ng mga kontrobersiyang bumabalot ngayon sa buong hanay ng kapulisan nang dahil sa katiwaliang kinasasangkutan ng ilan sa mga tauhan nito. Batay sa independent at non-commissioned poll na tugon ng masa survey ng Octa Research Group mula noong Marso 24 hanggang Marso 28 ay lumalabas na hindi bababa sa 8 sa 10 Pilipino o 80% sa buong bansa ang patuloy na nagtitiwala sa Philippine National Police, habang 5% lamang ang walang tiwala sa organisasyon at 15% ang nagsabing sila ay hindi sigurado sa performance ng police force. Sinabi ng survey na ang mga respondents sa Visayas at Mindanao ay mas mapagkakatiwalaan ng Philippine National Police na may
habang 67% lamang ang naitala sa National Capital Region. Habang ang age group naman na 25 years old hanggang 44 years old ay ang may pinakamataas sa trust rating sa police force na may 86%. Nasundan naman ang nakatatandang mga edad na 75 years old pataas na mayroong 56%, habang ang mga nasa edad na 55 hanggang 64% naman ay mayroong 10%. Nakapagtala naman ng 9% ang mga edad na 18 taong gulang hanggang 24 taong gulang. Samantala, ang mga Pilipinong naninirahan sa kanayunan ay higit na nagtitiwala sa puwersa ng kapulisyahan na mayroong 85% kumpara yan sa mga nakatira sa mga urban lugar na mayroong naitala na 72%. Kaugnay ho ng balitang yan, malugod na tinanggap ng Philippine National Police ang magandang resulta ng sinagawang tugon ng masa survey ng Okta Research. Ito'y matapos na makakakuha ng mataas na trust at performance rating ang pambansang pulisya ng Pilipinas sa unang bahagi ng taong 2023 batay ho sa sinagawang survey ng naturang grupo. Sa isang pahayag, sinabi ho ni Philippine National Police Public Information Office Chief Brigadier General Rodrigo Maranan, ito ho'y patunay lamang na marami pa rin ang nagtitiwala sa pambansang pulisya sa kabila ho ng mga kontrobersiyang kinakaharap ngayon ng pambansang pulisya ng Pilipinas. Ito raw ho ay sumasalamin sa mga nakaka-appreciate sa trabaho ng pulisya, kabilang na ang mga pagpapatrolya sa mga lansangan, pag-iimbestiga sa mga krimen, pagkasa ng mga operasyon laban sa mga kriminal at gayon din ang patuloy o pagtulong sa mga nangangailangan. Bukod ho rito ay binigyang diin din ni Maranan na ito ay magsisilbing motibasyon at inspirasyon para sa buong hanay ng kapulisan na mas paghusayan pa ang kanilang pagseserbisyo o pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan. Oras natin, magkakabombo, 7 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kuha po tayo ng mga report mula ho dito sa naging issue mga kabombo sa Lakas CMD. No? Meron na rin pong statement o pahayag na ibinahagi si Vice President Sara Duterte na una na nga pong napabalitang nagbitiw sa kanyang party list na Lakas CMD. May nakuha ang report dyan si Bombuana Lizo Berano. Matapos ang biglaang pagtanggal sa pwesto kay dating Pangulo at ngayong Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang Senior Deputy Speaker, bumulaga naman ang biglang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa Lakas CMD Party. Sa opisyal na pahayag na inilabas ni Vice President Sara Duterte, kanyang sinabi na sa pwesto siya ngayon dahil sa tiwala ng sambayanang Pilipino na kanyang pagsisilbihan at ang bansa at hindi ito malalason sa political toxicity o ang hindi kaaya-ayang political power play na nangyayari ngayon. Lubos namang nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa kanyang mga party members na nagpakita ng pagkakaisa. Tiniyak din ni Duterte ang kanyang buong suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Batay sa mga sources ng Bombo Radio, tila may nagaganap na tensyon sa partido bunsod ng ilang mga issue na tila hindi nagkakaunawaan. May ilang nagsasabi na tila nagkakampihan din ngayon sina Congresswoman Gloria Arroyo at si Vice President Duterte. Una nang inihayag ni Congresswoman Gloria Arroyo na prerogative ng House leadership ang pagkakatanggal sa kanya bilang Senior Deputy Speaker. Subalit hindi napigilan ng dating Pangulo na maglabas muli ng pahayag dahil may nakarating sa kanyang impormasyon na siya ay pinagsususpetsahan na nagbabalak ng ikudeta o patalsikin sa pwesto si House Speaker Martin Romualdez. Sinabi ni Arroyo na posible ngang misconstrued o mali ang pagkakaintindi sa kanyang mga naging aksyon, partikular ang naging biyahe nito kasama ang ilang mambabatas sa bansang Korea para sa isang official meetings. Una nang sinabi ng kasalukuyan nga, itong si Pangulong Bongbong Marcos ay nasa Zambales at kasama niya si House Speaker Martin Romualdez. Hindi din naglalabas pa ng pahayag si Speaker Romualdez kaugnay sa nangyaring pagbibitiw nga ni Vice President Sara Duterte at maging ang pagtanggal kay Vice President kay Congresswoman Arroyo sa kanyang pwesto bilang Senior Deputy Speaker. Pagkatapos sa Zambales ay dumalo naman si Pangulong Marcos dito nga sa isang event sa Clark, Pampanga. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And it has always been my advocacy
And those of you who have known me since before, na senador pa ako, congressman pa ako, kahit na ng governor ako, it has always been my aspiration that national government and local government work together well. And it is a change that I have tried to institute in that generally the tendency over the past few years has been for national government to make decisions for local government. And sometimes those decisions that we find, tayo mga gobernador mag-i-implement, tayong gagawa ng anong bagong batas to fill the new functions. So this I think is the continuing theme that we are always talking about. Sabi ni Gov. Jun, ganun din, that the unity, the same thing with the coordination with the House of Representatives and the whole of Congress, also the Senate. Ay dapat talaga hindi lang national government ay nag-uutos sa ating mga probinsya, sa ating mga lungsod, sa ating mga bayan. Kung hindi, ay dapat mapakinggan ang mga suliranin ng ating mga gobernador, lahat ng ating mga local executives. Sa kabilang dako, binigyang diin ng dating Pangulong Gloria Arroyo na malinaw ang kanyang tatlong political objectives. Una, para i-represent ang 2nd District of Pampanga. Pangalawa, suportahan ang legislative agenda ni Speaker Romualdez at Pangulong Marcos. Pangatlo, gagamitin ang kanyang experience bilang dating Pangulo at tumulong sa administrasyon. Bukod sa kanyang role bilang Congresswoman, isa sa kanyang public interest din ay tumulong na pahupain ang tensyon sa pagitan ng United States at China, kung saan kaparehong kaalyado nito ang dalawang bansa noong siya ay Pangulo. Nilinaw din ni Arroyo na wala na sa kanyang political objectives na maging Speaker of the House. Ito na rin ang kanyang posisyon simula nang maupo sa pwesto si Speaker Martin Romualdez sa 19th Congress. Samantala, nababahala naman ang isang party list representative kaugnay sa pagtaas ng bilang ng maternal deaths sa bansa. Ayon kay Representative Reyes na kailangang pakatutukan na ng gobyerno na magkaroon ng masas para matiyak ang mabilis na medical access para sa mga babaeng buntis o mga kababaihan na nagdadalang tao. Sinabi ni Reyes, batay sa ulat ng United Nations Population Fund Philippines na nasa 6 hanggang 7 Filipinong babae ang namamatay sa panahon ng kanyang pagdadalang tao at panganganak dahil sa kakulangan ng access sa mga health services. Ayon pa sa pahayag ng UNFPA Country Representative Dr. Leila Saaji Haudane na nasa panahon ng emergencies kapag kulang ang access sa maternal health services ay lantad sa panganib ang isang babae. Namamatay ang isang babae dahil sa hindi available ang reproductive health services dahil sa mababang kalidad at hindi abot kaya. Binigyang diin din ni Reyes na panahon na para ilipat sa mga rural areas ang serbisyong medical at health services. Dagdag pa ng mambabatas, dehado kasi ang mga kababaihan sa mga geographically isolated and disadvantaged areas dahil mas malaki ang kailangan nilang gastusin para makakuha ng health services. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita mula pa rin po dyan sa Malacanang, mga kabombo, muling siniguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakasuporta ang kanyang administrasyon sa magpapatuloy pang pagpapalakas sa Armed Forces of the Philippines sa talumpati ng Commander-in-Chief sa surface-to-air missile firing and capability demonstration sa San Antonio, Zambales. Inihayag nitong mahalaga yaong mga kagamitan na ginamit sa capability demonstration. Sa pamagitan anya nito ay mas magiging epektibo ang pagpapatupad ng mga kasundaluhan ng kanilang mga tungkulin at mapapangalagaan ang national interest ng ating bansa. Mahalaga din, sabi ng Pangulo, ang advanced imaging system sa warfare ng hukbong sandatahan sa harap na rin ng may kinakaharap na usapin dito sa territorial domain. Pagtitiyak ng Pangulo ng Pilipinas, magpapatuloy ang pagkakaroon ng ganitong uri ng major naval asset, sabay pahayag na marami pang gagawin sa Armed Forces of the Philippines.
Karagdagan sa ating mga balita, pabor naman si Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy na ipatupad ang internet voting sa darating na 2025 elections. Sinabi ng kalihim na siya ring chairman ng Advisory Council ng Commission on Elections, mas mura ang pagboto sa pamagitan ng internet kaysa sa mahigit sa 400 milyong pisong budget para sa pagboto sa ibang bansa. Anya, inaasahan din na tataas na malaki ang tinatawag na voter turnout na noon pa man ay naitatalang mababa. Ayon sa opisyal, ang mahalaga ay suriin ang seguridad ng online platform na gagamitin at ang proseso ng pag-verify ng kanilang mga pagkakakilanlan. Idinagdag pa nito na titignan pa rin kung aling platform ang dapat gamitin na kung saan maaari nilang i-link ito sa Digital National ID at sa pagpaparehistro ng SIM cards. Ang mga sistema na pag-verify ng pagkakakilanlan ay nagiging mas matibay sa pamagitan ito ng biometrics, finger scanning at maging ang digital signature. Kung matatandaan, inaprubahan ng Commission on Elections ang online voting para sa mga rehistradong botante sa ibang mga bansa, kung saan sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na hindi na kailangang gumawa ng batas para sa pagboto gamit pa rin ang internet. Samantala, welcome naman sa Armed Forces of the Philippines sa naging pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa inamyendahang batas na nagtatakda ng fixed term para sa mga matataas na opisyal ng militar. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar na walang nakikitang masama ang sandatahang likas ng Pilipinas sa naturang desisyon ng Pangulo dahil napapanahon na rin anya ito sa ngayon. Kasabay nito ay iginiit din ng opisyal na naniniwala ang Armed Forces of the Philippines na sa pamamagitan nito ay mapapatibay pa ang profesionalismo ng military at pagtitiyak din na patuloy ang mga programa sa kanilang hanay. Anya, dahil dito ay mapapanatili ng naturang militar ang kanilang dynamic at progressive na sistema sa promosyon sa hanay ng militar upang mabigyan din ng pagkakataon ang lahat ng mga senior officials ng militar na ipakita ang kanilang husay sa pamumuno. Kung maalala, kaugnay nito ay una nang nilagdaan ni Pangulong Marcos ang Republic Act 11939 na nag-aamyenda sa Republic Act 11709 kung saan gagawin na lamang na 2 taon mula sa kasalukuyang 3 taon na termino ng mga major service commanders, kabilang na ang commanding generals ng Army, Navy at Air Force at gayon din ang superintendent ng Philippine Military Academy. Bagaman mananatili sa 3 taong termino ng Chief of Staff ang Armed Forces of the Philippines sa ilalim ng fixed term, mapapalawig naman ng 1 pang taon ang serbisyo ng mga sundalong mayroong ranggong Second Lieutenant at Ensign hanggang Lieutenant General o Vice Admiral. Kuwatin po tayo ng mga dagdag na development mga kabumbo. Kaugnay pa rin po sa usapin ng Lakas CMD. Si Senator Revilla, iginigiit na ang Lakas CMD pa rin ang tinatawag na dominanteng political party. Inubog raw at pinanday ng panahon. At ito hong Anti-Agricultural Smuggling Act, nais ding amyendahan ng isang mambabatas. May nakuwang report dyan mula sa Senado si Bombo J.C. Galvez. Iginiit ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang patuloy na nagkakaisang suporta ng Partidong Lakas Christian Muslim Democrats sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ani Revilla, ang Lakas CMD ang dominanting political party ng bansa at nananatiling nagkakaisa sa ilalim ng pamumuno ng kanilang party president na si House Speaker Martin Romualdez. Tumatayo naman bilang co-chairman ng Lakas CMD si Revilla. Ang payag na ito ng senador ay kasunod yan na naging issue na idinulot ng pagpapalit kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang Senior Deputy Speaker. Inihayag ng senador ng pagkakaisa ng partido ay pinagtibay at pinagbigkis na ng pagsasama at pag-uunawang hinubog at pinanday na ng panahon. Samantala sa ibang balita naman, nais amyendahan ni Senador J.V. Ejercito ang Republic Act 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 dahil 7 taon na anyang nakararaan ay wala pang nahatulang nagkasala sa kabila ng pagsasampa ng kaso laban sa mga smuggler. Inihayag ni Ejercito na maaring may mga butas sa batas.
Sinang-ayunan naman ni Vincent Philip Marunilla, Assistant Commissioner ng Bureau of Customs, ang isa sa mga mungkahi na standardize ang evaluation ng mga imported na produkto na kasalukuyang discretionary sa panig ng customs examiners para maging kwalipikado sa agricultural smuggling. Ilan sa mga iminungkahing pag-amyenda ay ang hoarding, profiteering at kartel ng mga produktong pang-agrikultura sa listahan nito ng mga krimen na kinasasangkutan ng economic sabotage. Kinalulungkot ko, hindi ho madali gumawa ng batas. Napakahirap po. It's a tedious process para makapasa, especially in both houses. Yung anti-agricultural smuggling law was a product of hearings and investigations because of rampant rice smuggling back in 2013-14. Napasa po 2015. Napasa po ito 2016, if I'm not mistaken. In fact, then President Duterte was even one of our resource persons dahil nga sa smuggling na ito. Anyway, dahil kaya nga po ginawa ho nating economic sabotage, just to give a background again as one of the principal authors, dahil pinagkakaita natin ang ating mga magsasaka ng hanapbuhay na sa tuwing pumapasok ang smuggled na agriculture products, particularly lalo ng bigas, asukal at iba pa, bagsak ang presyo ng bigas at mawawala ng pagkakataon ng magandang kita ang ating magsasaka. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng mga pagbabalita mula sa mga lalawigan dahil ilang mangingisda sa bayan ng Infanta sa Pangasinan, limitado na lamang ang pangingisda dahil sa bantay sarado ng Chinese militia ang istrukturang itinayo sa Scarborough Shoal na parte po ng West Philippine Sea. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Limitado lamang ang pagkilos ng mga mangingisda sa bayan ng Infanta sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa pagbabantaya ng Chinese militia ang istrukturang itinayo sa Scarborough Shoal na parte ng West Philippine Sea. Ito ang isinad ni Infanta Vice Mayor Virgilio Vallarta kung saan bagamat wala nang itatalang anumang mga klase ng pag-atake ang China sa mga mangingisda roon, mayroong limitasyon sa access ng kanilang pangingisda. Anya na nagkaroon ng pagliit sa fishing ground kung kaya naman apektado rin ang bilang ng kanilang mga nakukuling isda. Mababatid anya kasi na nagpapatuloy ang isinasagawang struktura ng China malapit sa pangisdaan ng mga residente kung kaya naman hinigpitan nila ang mga individual na makalapit at makapangisda doon. Sa ngayon, malaki na lamang ang kanilang pasasalamat sa Administrasyong Marcos dahil sa naging tagumpay na pakikipag-usap nito sa gobyerno ng China na nagresulta upang hindi na makapagtalapan ng pangharasa ng mga Chino sa mga Pilipinong mangingisda. Mababatid kasi noon anya na ginagamitan ng water cannon ang grupo ng China sa pagtaboy ng mga Pilipinong mangingisdang naglalayag sa bahagi ng West Philippine Sea. Nagkaroon ng bawas ang catch ng fish and fries. Siyempre yung fishing ground naging lumit eh. Lumit yung fishing ground, lumit din yung catch, di ba? Hindi naman, kasi at least nakaka-fishing pa rin sila. Pero hindi kagaya nung una na very extensive ang fishing ground. Hindi kagaya ngayon. Kasi may mga structures na pinapangkuhan natin. Meron sila prioritan ng mga facilities doon eh. Parang kaya nila parang ganun ang kuhan. Sinasok ngayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nagugulat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Patuloy po tayo sa ating palatuntunan mga kabombo habang din humamaya ang ilang pang mga development mula pa sa ating mga probinsya sa pamagitan po ng mga provincial report. Samantala mga kabombo, ang Metro Manila Development Authority pinaghahandaan na yung banta ng krisis sa tubig sa mga darating na buwan. May nakuang report po dyan si Bomboy Canunies. Siniguro ng Metropolitan Manila Development Authority na buong pwersa ang paghahanda ng ahensya
sa paparating na banta ng krisis sa tubig. Nakikipag-ugnayan ngayon ang ahensya sa Department of Health at Metropolitan Water Works Sewage System upang mas maging handa sa posibleng malaking impact ng nakaambang El Nino. Sa katunayan, mayroon ng mitigating measures na ginagawa ang Metropolitan Water Works Sewage System tulad ng filtration system at paghahanap ng mga deep wells na magsusupply sa mga dam sakaling bumaba ang level ng tubig nito. Bukod sa kakulangan sa tubig ay nakikita rin ni Chairman Artes ang posibleng health risk tulad na lamang ng mga posibleng pagbahaya ng lamok sakaling magkaroon ng malalakas na pag-ulan. Kaya naman ipinunto niya na dapat itong i-check at alisin. Dagdag pa rito, inaasahan ni Chairman Artes na ang mga crisis teams sa bawat local government unit ay ma-activate upang mas ma-localize ang response sa isyong ito. Kaugnay ito, pakinggan natin ang kanyang naging pahayag. As early as January, pinag-usapan na po yun, di ba, sa MFDR, MC. Marami po tayo, fire trucks, kami po dito sa MMDA, may mga water filtration system. Kami mismo, may 120 na portable sonar water filter. Meron po tayo malaking water filter system na daling sa Japan na kahit po anong dumi ng tubig, may reverse osmosis po yan. Pagdumaan po doon sa makina na yan ay pwedeng inuwi. Ganoon din po ang mga LGUs investing naman po sila. Samantala, sa kabila ng kahandaan ng ahensya, hindi naman makapagbigay si Chairman Artes ng eksaktong porsyento ng kanilang paghahanda. Aniya, sinisiguro niya naman sa publiko na maraming mga paraan ang ahensya upang mabawasan ang epekto ng nakaambang El Nino. Narito pa ang karagdagang payag ni Chairman Artes. Alam naman natin in so far as with the violence are concerned, wala exact science. I mean, nakikita yan na federal po na tayo yan, maraming pwede mangyari. So, I cannot give a certain percentage ng preparation. Pero, what I can assure you is lahat po na pahensya ng pamahalaan, including LGUs, hindi natin dito sa NCR, pwede sa buong Pilipinas o sa ating Pangulo, ay naghahanda. Yan ang bahagi ng pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Atty. Don Artes. Mayroon naman ng mga pag-aaral na maaaring makakuha ng tubig mula sa hangin. Kaya ngayon ay pinag-aaralan ng Metropolitan Manila Development Authority ang equipment na mas maganda at efficient. Kung maaalala sa mga susunod na buwan ay pinangangambang mararanasan ang epekto ng El Nino sa bansa kung saan posibleng magkaroon ng malawakang kakulangan sa supply ng tubig hindi lamang sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo ay kananyas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Samantala, average IQ ng mga Pilipino resulta daw ho ng kakulangan ng suporta mula sa pamahalaan. May nakuha ang report po dyan ang Bombo Radio Legazpi. Hindi kinabigla ng grupong Alliance of Concerned Teachers ang resulta ng pag-aaral kung saan lumabas na below average ang intelligence quotient ng mga Pilipino. Ito ay kaugnay ng ipinalabas na bilang ng World Population Review kung saan sa halos 200 ng mga bansa, pang 111 ang Pilipinas na may 81.64 lamang ang average IQ score. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay ACT National Chairperson Vladimir Ketua, bago pa man magkaroon ng pandemya, dati ng pangalawang mababa ang grade 5 sa Pilipinas sa buong Southeast Asia, partikular sa mathematics at science. Maliban dito, ayon naman sa pag-aaral ng World Bank, 80% na hindi nakakapagbasa ang mga Pilipino na may minimum proficiency level. Paliwanag ng grupo, makikita naman ang resulta ng kakulangan at kawalan ng aksyon ng pamahalaan sa krisis sa edukasyon. Pagbibigay din ni Ketua kasama sa hindi binibigyang atensyon ng pagkukulang sa pondo, mga gamit at pangangailangan sa silid-aralan, partikular na sa mga naapektuhan ng mga nakalipas na mga sama ng panahon. Hindi naman sinusolusyonan ng gobyerno yung batayang krisis niya. No? Ano yung batayang krisis niya? Una-una yung budget. No, imagine ang budget natin ay wala pa o hindi pa
lumalagpas pa lang ng 4%, no? Eh ano ba sinasabi ng international, lalo na ng UNESCO? Dapat 6%. Yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang mandatoryong pagsuot ng face mask sa mga pinuno at kawani ng pamahalang lokal ng Kabanatuan ni Isabela ipinatupad na simula ngayong araw. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Kawayan. Ipinatupad simula ngayong araw ang pagsusot ng face mask sa mga kawani ng pamahalang lokal ng Cabanatuan, Isabela. Ito ay matapos magpositibo sa antigen test ang dalawang nasa ilalim ng government internship programa. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Mayor Bernardo Garcia na simula ngayong araw ay lahat ng mga kawani na papasok sa kanilang trabaho sa LGU Cabanatuan ay nakasuot ng face mask upang maiwasan na magkaroon ng hawaan sa COVID-19. Isa sa ilalim din ang lahat ng mga kawani ng pamahalang lokal sa antigen test ngayong araw. Ang dalawang nasa ilalim ng government internship program na nagpositibo sa antigen test ay nakitaan ng sipon at ubo kaya pinauwi agad para mag-isolate at lahat ng kanilang close contact ay naka-isolate na rin. Isinailalim na rin sa disinfection at paglilinis ang buong munisipyo at tuloy ang transaksyon sa pamahalaang lokal. Yun nga, dalawa ang nag-positive. Kasi nakitaan nila ng sipon at medyo umuubo. So kaagad pinatest. So ang ginawa doon sa department sa treasury, tinest kaagad lahat sila. Eh yun lang ang lumabas yung dalawa. At yung mga contact close contact nila, yun nga, in-advise na mag-isolate sila. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nagtipon-tipon ng mga Central Asian leaders sa lungsod ng Shan, China sa pangunguna ni Chinese President Xi Jinping. Ito ay dinaluhan ng mga leader ng mga bansang Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan at Uzbekistan kung saan magsasagawa ang mga ito ng group-to-group discussion kasama si Chinese President Xi na inaasahan namang magre-resulta sa isang regional agreement. Sa isang pahayag ay sinabi ng Foreign Ministry ng China na dito ay magbibigay ng isang important speech ang naturang Pangulo ng China at ito rin anila ang kauna-unahang pagkakataon na makikipagpulong ang mga pinuno ng Central Asian countries kay President Xi. Bukod dito ay inaasahan ding maglalagda ang mga kinaukulan ng isang important political document sa gaganaping 2-day conference. Samantala sa hiwalay naman na pahayag ay sinabi ni Chinese President Xi na handa siyang magkapagtulungan sa bansang Kyrgyzstan na bumuo ng isang mabuti at masaganang komunidad. Nagpahayag din ang bansang Zafarov ng kagustuhang palawakin pa ang trade, economic at investment links ng kanilang mga bansa sa China. Habang una nang nakipagpulong sa Kazakhstan ang presidente nito kay President Xi kasama ang dalawa pang mga bansa na sang-ayon din sa pagbuo ng mas matibay pang alyansa sa China. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Bombo Network News Noontime Edition mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pagpangalagad sa Bombo Aray sa Uto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton banwa una diri anay ang bagugi lamang nagtakop sining NBA or Game 2 sa tunga sang Denver Nuggets kag Los Angeles Lakers. Ang Los Angeles Lakers short by 5 points. Now, sa Denver Nuggets, nakascore lamang ang Los Angeles Lakers sang 103 samtang ang Denver Nuggets nakascore diri sang 108. Agod nga magpanguna sa serye sa score nga 2-0.
Sa Lakers mga biyan, sa aton sinima kabombo nagpanguna diri si LeBron James nga may score nga 22 puntos, 9 ka mga rebounds, 10 assists, 4 ka mga steals kag 2 ka mga blocks. Naka-double-double diri si LeBron, samtang si Anthony Davis naman may double-double man with 18 points and 14 rebounds. Si Austin Reeves nakascore sang 22 puntos. Rui Hachimura may 21 puntos. Si D'Angelo Russell may napulo ka puntos. Pero kulang ina sa gyapon sa gintingob sini nga puwersa sa Game 2 sa Denver Nuggets nga kung sini nagpanguna diri si Jamal Murray nga may yara sa 37 puntos kag napulo ka mga rebounds. Naka-record naman sa triple-double diri si Nikola Jokic, 23 puntos, 17 ka mga rebounds, kag si 12 ka mga assists. Lead na karon 2-0 ang Denver Nuggets. Sa aton sining mga kabombo do diri guro naton makita gid nga matamat na gayamid na si LeBron James, pero hindi madulaan sa paglaom ang Lakers fans bangod man nga sa Game 3. Game 3, home court na ini sang Los Angeles Lakers. Di dapat makabawi gidri sila. Sa aton sining mga kabombo parang still alive pa sa conference finals. Kung ini sila mga biyan ang malutos pagid, ti yara na sila karon sa kung saan pa sa pilas ang kalutusan kag prepara naman nilang next season. Kung next season ara pa si LeBron James, kay si LeBron James sa karon ang nagapangidaron sang 38 anyos. Diba si kung next season makakita kita sang 39-year-old nga naga-dunk, tira sa tres, naga-power move. Di base pa lang sa aton sini nga mga kabombo. 34 minutos na kaligad sa takna sini nga las 12 ang COMELEC karon or Commission on Elections sa karon banwa ang nakatukim sa 400,000 ka mga double or multiple registered voters para iya sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Ang SKB or ang BSKE or Barangay and SK elections ang hiwaton sa Oktubre 30 tuig 2023. Ginpayag pa diri sa COMELEC chairman nga ang mga double or multiple registered ang na-record humalin Disyembre tuig 2022, December 12, 2022 kag January 31, 2023. Di ginatutukan ini karon sang COMELECO nga matapos na ang assessment by the end of May. Kag gina-expectar pagin sang COMELEC nga maga-doble or ining numero sang double and multiple registered voters ang magalabot sa 500,000 sa aton sinima kabombo. Pero may pamagi diri ang Commission on Elections karon para iyang mamatamat na ni assess, mamatamat na ni karon mambal nato na banwa mapasiguro nga wala sa mga double or multiple registered voters para sa barangay and SK elections. Sa aton sinima kabombo bangod man sa sining automated fingerprint indication or identification system. Sa linya naton bala si Mr. Jonathan Saino sang Iloilo City COMELEC. Sir Jonathan, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto, sir. Good afternoon. Mayong hapon, Bombo Cham. Mayong hapon sa tanan nga tagpalamati sa programa. Alright, Sir Jonathan, diri sa ang Commission on Elections National Office, nagpahayag nga mayara sila sa natukiban nga mga 400,000 ka mga double or multiple registered voters diri sa syudad sang Iloilo. Sir, kumusta karon ang aton man sini nga pagpangusisa? May ara kita sina nga mga problema ang aton nga mga double registration kay isabala may mga butante nga supposedly dapat mag-apply sila transfer that ang ila gina-applyan ng voters registration nga application. So silingon madouble gina siya, pero mas ma-cure ina siya paagis paggamit ng aton nga tool nga ginatawag nga automated fingerprint and identification system sa diin ang Commission on Election sa Manila amo ina ang naga-determine sang
sina nga mga registration kay mabalaan naton no paagi sa sina nga tool no paagi sa paggamit ng system paagi sa fingerprint ng butante no mabalaan naton kung may ara siya mga multiple registration o kung double registration sa isa ka lugar kag may ara pag sa isa ka lugar or the same man sa isa ka barangay kag may atuman to sa isa man ka barangay nga sa isa ka syudad. So paagi sina no ano na nato no masulbar ina sa paagi sa paggamit ng atong ginahambal nato nga automated fingerprint identification system. All right. So ang nakita ninyo nga rason gali Sir Jonathan ining ang iban sini transfer, ang iban sini mga hindi man kita makasiling sa new voters no, pero kalabanan gid sini nga cause gali ang transfer sang registration naga-double diri Sir Jonathan. Ang naga-double no ang iya pag kay balo kag bisan register na siya sa isa ka syudad o isa ka banwa mahalin sa resident ma-apply naman sa sa registration ang iya ginahampal ma-apply sa registration or actually registered voter na sa syudad. Kaya dapat ang iya nga applyan transfer of voters registration record. No, ikuha ko nga record para nga i-transfer diri abi sa syudad sa Iloilo. Hindi siya mag-apply sa application as new voter. So butilingon nagaduwa ang iya registration pero mabalaan ina no paagi sa aton sa may cleansing process kita mabalaan ina no paagi sa paggamit sa sinang APIS na ginatawag naton. Okay. Sa bahin sang syudad Sir Jonathan may ara man kamo sang nasalapo nga kasubong sini nga mga instances? Hindi ina malikawan no may ara gid ina no ang ina nga record no gina ang ina nga mga dual registrant no or mga link na ara na sa APIS ginapadala na sa Manila main office no to verify nga ang ining butante gina-declare niya APIS no kag silingon nga ang iya nga record no duwa ang iya record so silingon kung magsara na siya mabalik na siya sa iya lugar kung diin siya nagparehistro. Okay. So paano mabalaan sang isa ka butante nga for example abiti kung kaysa do sa wala man lang abi sa ila sini iya nga bungog rehistrado sila sa isa ka lugar but nagsailo sa isa ka lugar nagparehistro pagin makapekto bala ini sa iya sining status as a voter Mr. Saino pananglitan nga tinagilapit na lang ang elections naton? Makapekto gid no silingon nga kung registered to sa iya lugar so nagpa-register man sa diri sa syudad hindi na di siya i-cross matching na naton no may ginatawag na annotate nga hindi siya allowed sa pagbuto. So hindi gigali niya pagpabutuhon pananglitan. Balik to siya sa iya lugar nga siya originally nag-register. Okay. Now, may ara pa bala sang kay gayunan nga matadlong ini. For example, ako abi halin ako sa Capiz. Dito ako nagkaparehistro tapos nagsailo na ko diri not knowing amo gali ng sitwasyon nagparehistro ko liwat kay diri nako sa syudad puyo. May ara bala sang information ang COMELEC or paano naton mapabalo ang isa iya ka butante o registrant nga nagduruble gali or may multiple sa iya nga registration na Sir Jonathan? Ginapublish na no kay paagi bala sa pagpaskil sang aton nga nga list of voters ahead sa election day kundi nagapakabit kita na sa mga eskwelahan may na siya may annotation nga nabutangan na nga not allowed to vote no bangod nga may ato siya registration sa iban nga lugar. So paagi sina no pa-inform ng butante o kung may problema kadto siya sa COMELEC mag-verify kung ano ang rason. Okay. Now, kung makita niya nga not allowed to vote ang may ara sa iya sini nga pangalan, anong himuon sa isa iya ka registrant? Wala na sa tang mahimo kay una best tapos ng registration ang matabo na gilang na balik to siya sa iya lugar kung gusto gid siya magboto. Okay. Kung isa ka gali ka magaparehistro dapat mangin responsable ka man Sir Jonathan? Yes, amo na ang atong proseso sa registration gina-interview naton ang isa ka aplikante no nga dapat amo na ginahambalan naton magsugid sa matuod no kung ano ang status ng iyang registration. Kay kung maghambal sa transfer
ihambalo nato transfer siya, i-inform na dito ang former resident nga dito lang nga may COMELEC, no? Nga ang iya nga record ipadala diri para nga ang iya record isa lang. Okay. So sa subong kay Tito, may ongoing pang registration naton, Sir Jonathan? Natapos na sa January 12. No? January 12. Natapos na sa January 12. Sa subong, nagaprepara na kita. May mga ginakin pa naton ang aton mga list of voters, no? Para nga matinlo ini ang aton nga listahan. So hindi na yan makabuto pananglitan. Amo ning isa sa mga abi nila nakaisa sila, but amo ni ang mangin repercussion abi kung may multiple entry or registration ikaw, Sir Jonathan? Yes, amo na ang purpose, amo na ang tinutuyo sang automated fingerprint identification system, no? Nga hindi bala may mga multiple registrants kita na o ginatawag nga flying voters, no? Kaamo na ang tinutuyo nga matinuan ang aton nga listahan. All right. So hindi makaapekto kag wala sang dapat kangawan this coming barangay and SK elections ang mga kandidato man iya per se abi, Sir Jonathan. Hindi pa niya apektado, no? Hindi sila maapektuhan, no? Provided nga matindo lang ya ang atong listahan kay na-determine ang COMELEC kung di dapat magabuto ang ining mga multiple registrants naton. Nakagi na diri sa city nga may kasubong sila natabo, sir. Previous election gina-adapt na sa COMELEC since 2010, hindi ko malipat, no? May ara na ina kaya bala ng listahan sang maestra bala nga ginatamdan, listahan sa mga butante nga ginauyatan sa mga maestra ang aton nga EDCBL or Election Day Certified Voters List. May ara na da annotation nga manual nga resulta sa manual cross matching ina, no? Nga ginabutang nga not allowed to vote ang certain person nga let's say nakita sa aton nga apis. All right. Sige. Sir Jonathan, thank you so much para man sa paghatag sang katagan sa natuhoy sa sining issue karon. Saliwat mayong ugto bubutsyam, no? Kay salamat gid nga sa gitagaan kita sa kaibigan nga mapabalo ang ato mga butante nga kung may mga problema o kung may nga ginatawag nga multiple registration, no? Nakita naton sa apis. So amo na ang sang COMELEC ang implementation, no? Nga hindi siya pag-allowed sa pagboto. Okay. Sige. Once again, good afternoon, sir. May hapon sa liwat bumbutsam salamat din. Deriwavit si Mr. Jonathan Zaino sa Iloilo City COMELEC office. So, why sang dapat kabalakan ang mga kandidato nga maka-eksperyensya abi, no? Sang pagpamintaha sining mga flying voters. Kay ang kutob sang mayara sang double or multiple registration sa aton sining mga kabombo, may ara ina sang annotation kung si Mr. Zaino pa nga ini nga persona ang wala ginapahanugutan nga magboto sa palabuton sini nga barangay and SK elections. Sa aton sini matag palamati, tinibot silingon nga damo ang imo sini registration kung 3, kung 4 amo ka man sina makabuto kay ti di man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga grabe man ang security feature subong mo, no? Sa paghatag sa nagakigo sining proteksyon sa nagaisahanon sining pagboto nimo, imo sini kinamataro nga magpili sa mga masunod sini naton nga mga opisyales sa aton sini mga kabombo. With this automated fingerprint identification system nga nagamatch sa fingerprint sang isa iya ka registrant, diri ni kag mabalaan sa aton sini mga kabombo kung sanday sino ang mga flying voters, kung sanday sino ang mayara sang double or multiple registration. Magluwas sina banwa sa aton sini nga mga kabombo ining tawo, no? Hindi pagpanugutan na nga makabuto kag pabalikon gidyakon sa diin siya nga lugar. Una nga nakaparehistro,
dugang pagid sina diri nga hindi na niya madisponiran suno kay Mr. Saino sa subong kay natapos naman ang registration. So kung may mga kasubong sining nga kay gayunan, tido kasubong iyang madulaan ikaw sang kinamatarong nga magbutar bangod man sa imo sining nga nangin bangod man sa imo sining nga ginhimo, no? Ngati kung tagsa gani iya ka mag voters registration, gina-isa-isa gini ang mga nagaparehistro, ginapamangkot, bag-o bala ikaw nga maparehistro, transfer bala ang imo sini iya nga i-transfer mo bala ang imo sini nga voters registration from one place to another. Tikon magpawala ka lang kag do dinaya kada karon, magbinutig kada karon sa aton sini magkabombo, way man sang iban nga may mapektuhan sini kundi ikaw man mismo. Sa aton sini matag palamati. Kag hambal gani ni Mr. Jonathan Saino, di ginatingwaan nila karon iya nga matumod ining mga double or multiple registered voters para iya nga mapasa ini sa COMELEC National Office. Wala, hindi magli kaluwas gyapon sa aton sini magkabombo. 48 minutos na nakaligad sa takna sininga las 12. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa. Ang Parola Wharf, kumustahon naton kay damo padra sang mga pasahero nga luyang nga magtabok sa probinsya sang Guimaras kag makigbahin sa Manggahan Festival. Tapos may mangga eating, may mangga eat ulyukan man dito sa aton sininga mga kabombo. And then later on, istorya naton diri banwa, dugang sininga mga balita kag impormasyon, ining mga debris bala sang ginadimoles nga merkado sa dinayhan makanto ni. Inikiban pa nga mga balita, balikan ta matapos ang pila ka importante sini nga mga pahnumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 14 to 20, 2023. Ang Rains Band, isa sa mga dynamic and energetic pop bands ng Iloilo, ang natalana nga magpasaot kag magpakanta sa inyo sa 2 ka oras kag tunga nga musical flight sa May 20, Saturday, sa Concert at the Plaza. Para lamang sa imo, sumugod alas 6 ang gabi. Sa among musical event, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 21, Domingo, imbitanong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
lawas. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab. Minutos na nakaligad sa takna, sining alas 12, balik sa pagpangalagad sa bombo na isa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Check na ni aton si Bombo Ronnie Pregua. May kantanan sa sitwasyon dira sa may Parola Warfo. Kumusta bala padayon padrang pagdagsa sang mga pumuluyo, mga local tourist nga luyag nga magpakigbahin sa Manggahan Festival dito iya sa may probinsya sang Guimaras. Check tabi si Bombo Ronnie sa report, please come in. Padayon Bombo Jam nga nagadagsa ang mga salakyan sa Iloilo Commercial Port Complex dire sa Parola Warfo. Bombo Jam. Ano tod si Bomboroni? Sige, matawag kita liwat sa kay Bomboroni. I-check naton ang linya ni Bomboroni Pregua Driman sa aton sinikaron niya nga pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. No, sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Atensyon man sa mga kabombo nato nabaw nakabato na bala kamo sang inyo sining mga media bonus, no? Ti sabahin niya karon sang Philippine National Police ang makabaton sang media bonus 227,832 ka mga active duty PNP personnel. Pero ang may mga kaso kag mga suspendido, may mga pending cases, wala sang media bonus nga pagabatunon. Por Diyos por santo. Ti amo ni bilang hambal naton nga dapat kunyara ka sa serbisyo ikaw mangin tindugan mo kung anong imo sini nga sinumpaan kag hindi ikaw maghimo sang kung ano man nga katuntuhan dira. Anyway, balikan tas Bomboroni, please come back. Amatamat nga nagadamo ang mga bisita kag turista sa Iloilo Ferry Terminal Parola nga nagasakay sa fiberglass motorbangka baya Iloilo City, Guimaras and vice versa Bombo Jam. Ini ang kadungan man sa pagiwat sa pagbalik sang in-person nga selebrasyon sa Manggahan Festival 2003. Sa interview sa Bombo Radio kay Hilda Raporga, residente sa Iloilo City, iya ginpayag nga kung ipaanggid sa ordinaryo nga inadlaw, mas madamo ang kaangay niya nga bisita nga nagapadulong sa Guimaras. Suno kay Laporga, luyag nila nga maka-eksperyensya sang Mingo et All You Can sa diin nag-umpisa ini sa subong nga adlaw. Magluwas dire, luyag man sini nga maglagaw sa mga white beaches sa Guimaras, Bombo Jam. Magluwas dire, lakip man sa mga aktibidad ang kadungan sang Manggahan Festival amo ang Agri-Fishery, Ecotourism Expo and Art Exhibit
open dance sports competition kag live nga mga banda. Mahimo nga ma-experiensyahan sa mga bisita ang pagpangimpo sa mga pao pinaagi sa Harvest Festival sa diin nagatipindi ini sa ilang harvest. Ang iban pagit nga mga aktibidad amo ang Battle of the Band, Cook-Off Challenge, Bike Fest, street dance battle, job fair, color pan run, folk dance competition kag dog show. Pati gayuno naman karon sa gabi ang coronation sang Miss Guimaras. Sa uli nga gabi sang Manggaan Festival sa Mayo 22, may ara sila naman nga fireworks display sa Capitol Grounds sa diin dalagko nga mga banda ang magatukar. Daibaluan nga ang biyahe sang motorbangka ang magaumpisa alas 5 sang kagaon, tubtob alas 2 sang kagaon. Yari bila pamatian naton si Helda Laporga. Pagbiyahe pa kadto or padulong sa Guimaras is matawhay sir. Kung aga damo tawo pero sa subong na amo ni nga panimpo nang hindi man gid tama gid kasako. Pero kung aga damo tawo. Gusto gid namon mapadulong dito sa isla sang Guimaras para mag sa ulog sang ilang nga manggahan festival kag para makatilaw kami sa ilan adto nga mangoes na matamis tungod ang Guimaras is what center of mango sir no. So damo dito mangga sa Guimaras na makita nimo. Amo beaches sa Guimaras, ang mga beach dito sa Guimaras is mga manami. Nami dito. Especially sa ang gusto namong kadtuan is Nagaraw Island. Matawhay sa subong nga panahon, matawhay ang pagpadulong sa Guimaras. Amo ni nga panahon. Pero kung aga sir damo ang tawo. Pero subong nga adlaw amo ni nga inuras matawhay kag malinong ang pagbiyahe. Matawhay ang ila kag ang ila nga pagsaulog didto is nang maano siya bala may damo mga pulis, damo nagabantay. Malinong lang siya. Okay lang ang pagbiyahe didto sir. Ato na batian Bumbocham si Hilda Laporga. Nasa subong Bumbocham ang makita naton diri nga taway naman ang dalagan sa mga pasahero nga nagapakadto sa probinsya sang Guimaras Bumbocham. Oh, wala nagawa. Ano na lang ang gamay-gamay na lang gawa maamo ni oras nakatabok ng iban. Yes, Bumbocham, kaya ang iban aga pa ini amo ni ang volume gid sang mga pasahero nga nagatabok sa probinsya sang Guimaras nga nagadinaguso gid diri sa Iloilo Parola war Bumbocham. Oh, tikay kun aga pa hindi mainit mo. Yes, Bumbocham, amo na nga madamo nga mga nagapadulong sa Guimaras nga aga pa Bumbocham kag sa subong makita naton dito way man ang dalagan sa mga pasahero diri nga nagapadulong sa probinsya sang Guimaras Bumbocham. Oh, tiwais na nakapoy. Wala man Bumbocham kay miara sang Mingo at Olyocan nga kadtuan Manila sa Guimaras Bumbocham mo. Okay, sige. Salamat Kidron. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronnie no nagtahaw-tahaw na ang pagdugok sang mga aluyag pa magtabok tos may probinsya sang Guimaras no probinsya sang Guimaras to para nga mag-experience man sang Mango Eat Olyocan nga ila sini ang gina-feature man magluwas ang iban sini nila nga mga events pagi didto no sa aton sini karon iya nga mga kabombo. In a way check naton ina later on si Bombo Angel Tan bala kay ara dito siya. Kasi makakakita kita karon kung paano magkaon sa Mango Eat Olyocan. Oh, diri kita nay sa sining mga kapulisan naton bla, no? Nga nakabato na sa ila sining mid-year bonus baw. Ang mid-year bonus nga daan equivalent sini 1 month nga salary sang isa iya ka personnel sang Philippine National Police. Oh. Pero may ara man inisang downside. Ang downside sinibanwa kay ang mga pulis no, nga may kaso, may pending nga mga kaso, hindi makabaton sang ila sini nga mid-year bonus sa aton sini mga kabombo. Ini bangod nga kung may kaso ka, magaserbi ini iya bilang kabahin sang disciplinary policy sang Philippine National Police. Nga kung may pending case ka, hindi gid ikaw makabaton sa anuman nga benepisyo. 7.5
54 billion pesos ang ginalat para iya sa mid-year bonus sang 227,832 ka mga active duty PNP personnel. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti pahayag padigani ni PNP Finance Secretary Director Police Brigadier General Bowen Joey Masauding nga nag-umpisa na kagapon ang pagpanghatag sang mid-year bonus sa pila ka mga pulis, nga ti nagsulod sa ila sining Land Bank payroll account. Ginalauman ni Acorda nga pag-release sa mid-year bonus sa mga pulis makabulig ini para nga makapadayon nga mangin maayo ang ila sini nga pagpanerbisyo sa pungsod sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Kiti sadto may mabatian kita nga mga isyu nga may mga pulis nga skalawag kay hindi kontento sa ila sini iya nga sweldo ti umpisa sa Duterte administration, year 2016 nangin dublado ang sweldo sang mga pulis. But unfortunately, may ara gidiya sang waay sang wala kabulusgan kun kwarta nga aton sini nga pag-istoryahan kay bisan dublado na ang sweldo sa aton sin mga kapulisan, may pipila. Gamay man lang ni sila, may mga pipila nga naga-engage sa gyapon sa sinindikato, just like sa mga mga kadler or protector sang mga illegalista, particularmente ining illegal drugs. Kadamo sang mga pulis nga involved sa gyapon sa kasubong siniiya nga mga kontrobersiya. As a matter of fact, dito man gani nagbunga kag sa ngalan man sang cleansing, internal cleansing, dumduman nyo itong impasumiter bala sang mga voluntary resignation ni DILG Secretary Benhur Abalos ang mga pulis nga nagaranggo colonel. Pero may ang iban sini sa ila bisan hindi pa iya gani iya opisyal, nagahampang na iya sinindikato man eh. Sa aton sini nga mga kabumbo para nga makakwarta. Ti ano ang rason, ano ang sa likod sa kasubong sini nga mga sala nga aktibidades kay ginasudlan sa aton sini mga kapulisan kay kun lang taon mo why naman sila gani isang rason pa para iya nga maglagas abi nga magdamo pag irang ila sini nga kwarta kay mandublado na gani ang ila sini iya nga sweldo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti sa mga asawa dira, ang mid-year bonus sang bana mo or sa mga bana man nga may asawa nga pulis, ang ila sini nga mid-year bonus na umpisa na panghatag kagapon sini nga adlaw. Tingala ko ang kilala ko bala Ninoy Dante, asawa niya pulis. Tingala ko nga sang humalin pa iya sang nagligad sini nga mga sinimana. Tingala ko nga daw kabuot siya. Buot-buot kidya, why kita kulang na lang gani. Bindisyonan sa bla para nga magsanto papam ni Noy. Hamako ni mo. Pisan-pisan pa. Kadasig pa, kadasig mang laba. Manag-ob tubig. Ang salakyan ni ma'am permi mag-uwasing. Inabalan ko gani nga siling ko nano man, likumigo nano man, liku basi kon magkalapog is na karon ng pinta. Dara kado alos ka dadlaw ginawasingan mo yang salakyan ni ma'am. Timprano pagaluto. Timprano pagaluto sudan. Ama ko ni mo yang mga alas 4:30 pa lang, kasunad na yung tinigang mo. Timprano pa magluto. Sunan. Galing kagapon. Do hindi sa kabalo magluto, kalitson pakseo. Bala ko nagpamatay. Isa sukmaan yan naman karon mo. Do hindi sa kabalo magluto, kalitson pakseo. Bla, kadamo pa to sa mga ginabidas ito sa ako. Mga sisig ko no. Mga pag ito mga linuto. Pero litson pakseo, di sa kabalo magluto. Ginpaluto. Pa sa kilala mo namon.
anak ng tukwa ho. Sa aton sinima. Pero pisan, gapang laba, bisan ano kataas ang halayan, gapang halay mo. Pisan, tapos, permi lang kondisyon. Kada kita ko siya, bago ligo, permi. O kung kaysa ti, bagong ligo, ang pakiramdam lang eh. No? Amo na, tikiti simpre, manugabot ang mid-year bonus sa ninoy mo. Bisan ako man siguro, no? Bisan ako man, monitor ko nga manugabot ang bonus sabi, simpre, galing kiti, duway mangyapon na. Kung ano kasang wala bonus, kag sang may ara bonus, muamo lang yapon ninoy. No? Sa aton sinima kabumbo, kay ti kung way kam lang yan sa may ginahimo, siniabing bukot mayad man, ti kung sano pabla, business as usual lang ako. Sa aton sinima kabumbo, prong iban gani da nga kapin pagin ko may inaya ko may ginapangayo ka. Di siyempre mapakabuot ka gini. Sa aton sinima kabumbo. Pero sa aton sini nga mga katapo sa Philippine National Police. Ari pagkikili, may nadumduman ko bago lang. Sa mga katapos sa Philippine National Police, bala naton nga mapinot yung mga pangabuhi mo. Bisan doblado ni ilang nga sweldo, pero may iban ko yung kilala nga nagapangutang pa Bombo Dante, Malinoy. Kayara na imo nga buno, Sarge. Bayri naman tong inutangan mo. Maluoy ka man to sa iya, sa iya na tuklo ni buhin, no? Pero migo ko nga na-assign sa Guimaras, sako ni Subong, ano to mo? May manggaan festival to mo. Hatagan ta ginaya sang ligwa Sarge, makalagaw kamangyapon diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sinimang kabumbo. Speaking sa mga festival, standby kay checkero nato na be. Mango eating festival. Mango eat all you can. Ti pilaihan, paano ka makapasakop sa mango eat all you can? May balayran isa, di ba? No? Tapos pag gusto ka dira kon kadamo sini nga paho ang makaon mo, basta hindi mo lang pag isulod sa plastic kag dalon balik di sa syudad sa Iloilo. Dito mo lang ya kanon. Tipilaihan ang nagpasakop kag sinoyhan may pinakadamo nga nakaon sini nga paho man. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyways, balik-balikan naton gan taligwa si Bombo Angel makaplastar to. Lakip man karon, hibaloon ta ang mga debris bala ni sa mga ginadimulis karon nga mga merkado publiko, particularmente ang duha ka dako nga merkado publiko ang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market ukon super. Sino mahimo sini magluwas sa mga mapuslan pa iyang nga mga gamit? Siyempre himuson gini niya sang tag-iyabat ang iban. No, sino mahimo sini di ni dalon. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang 16 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo nato na ang aton subong nga heat index is 41 degrees Celsius. No, mainit-init na ini, mapaang-paang or nag 40 na gani subong, no, nagdumbo-dumbo na, but
sa gihapon, no, nagapanumdum kita, nagapanumdum kita sa aton sini nga mga kabombo nga maghalong gina, magpasilong, no, kag magbalon sang tubig. Dapat rehydrated ikaw, no, para hindi ikaw maigo sa heat cramps o kon heat stroke. No, kapin pagid sa mga kabombo naton nga nagapadulong subong sa probinsya sang Guimaras, naibaluan naton nga luyang nyugid nga mag-enjoy sa ila dira nga mga activities. No, mas maayo nga magbalon man kamo sang tubig kag rehydrate gid perme ang kaugalingon, no, para nga hindi ikaw ka-eksperyensya sang heat cramps o kon heat stroke sa aton sinikaron nga mga kabombo. Oras naton 17 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa pagpangalagad karon sa Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, check nato na si Bombo Angel Tan, no, sang area dito sa may tawag sing sa may probinsya sang Guimaras, sa mga naga-enjoy subong sang Mango Eat Olyokan kag ining mga debris bala, no, ining mga debris sa mga merkado naton diri sa syudad sang Iloilo, sinong mahimo sinaihan man. Pero sa karon matunog man kag ginabantayan sa kun ano ang susunod na kabanata sa sining natabo karon iyang movement sa political landscape nga kung sa diin ang lakas sa CMD, ang mga makabig naton mga matag-as nga opisyal kag nangin liabe man sa kadalagan sang unity team ang amat-amat karon nga nagakalas sa aton sinima kabombo. Isa na diri amo si Vice President Sara Duterte nga nagpabutyag na sang iya sining pag-resign sa lakas CMD party. No, ang pagpabutyag man karon ni Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo, no, nga kun sa diin ti ginadudahan diri siya nga mayara sang plano sini nga i-oust si House Speaker Martin Romualdez. Pero tigin refute niya ini, gin panginwala niya ini, ining mga aligasyon kaga nagpabutyag sang padayon sini nga pagsuporta sa kay House Speaker Romualdez. Sa aton sini mga kabombo. Anyway, plastar naton ina karomla sa dili madugay. I-check tanay si Bombo Angel Tan direktamente sa may probinsya sang Guimaras. Do puno-puno gid subong mga venue nga kung sa diin may ara sang Mango Eat Olyokano kag kalabanan sa mga kabombo naton sa Sinimatinon ang naga-enjoy gid. Check tabi si Bombo Angel Gel sa report. Standby. Sa aton sini nga mga kabombo, i-check naton ini sa dili madugay diri man sa aton sini nga pangalagan, no, kay ang isa sa mga ginabantayan kag ginakalangkagan subong man pangayawan pa sang iban sini naton iya nga mga kabombo ining mango eating or Mango Eat Olyokan rather dira iya sa may probinsya sang Guimarazo. Ti sinuayhan na may pinakadamo sini iya nga nakao na nga paho man. Kag paano ini kung sino lang malayang luyag dito nga magkaon sang paho, makanto lang dito kag libre ang paho o kung may bayad man ini. Ay kabahin man ini sa pag-promote naton sang local tourism sa bahin karon sang probinsya sang Guimaras. Nga naibaluan man naton Vanuatu sang tiyempo sang pandemya ang probinsya sang Guimaras nakasalapo man sa nagkalain-lain sini iyang problema. Bangod man nga ini sila ang apektado man sang pandemya. Kag may pipila gani ka mga activities man dito nga gin-postpone katulad man siyempre diri sa aton sining syudad, no, nga mga ginpaiway bangod man sa sining mga restrictions, but for now sa aton sining mga kabombo ti dayon na, no, kag mahimo na nga maeksperiensyahan ang ginakalangkagan man sang kadamaan ining Mango Eat Olyokan. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa palatuntunan Bombohanay sa udto. Gin klaro diri ni 2nd District Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo nga magapabilin ang iya sining suporta
sa lakas CMD party, no? Kag ang iya sining tinutuyo nga mangin speaker ang hindi niya prioridad sa karon. Suno pa sa mamalidha nga ang iya sining prioridad amo iya ang paghatag sang nagakigo sining pagtamod sa iya sining distrito, second district iya sang Pampanga, kag subong man ang pagbulig sa House leadership sa kay House Speaker Martin Romualdez. Standby dahil lang balik-balikan tana sa Dilmadugay. I-check ko na this time si Bombo Angel Tangel. Kumusta dira sa Mango Eat All You Can sa probinsya sa Guimaras? Bombo Cham, nagsugod na ining Mango Eat All You Can nga kabahin man sang sining selebrasyon sa Manggahan Festival 2023. Alas 9 sang aga kay ina nagsugod na formally ini nga pagbukas man sa publiko sa Mango Eat All You Can sa valor 150 pesos maka-enjoy na ikaw sang unlimited nga paho sang Guimaras diri within uko na 30 minutes. Bombo, Sam, and super diri sa mga kabombo naton kadamo sang mga nagakadto nag-avail sang sining uko nagatilaw sang anli nga paho nga sa istorya naton diri matulutam is kag manamit gid ang pag-describe nila sa paho sa Guimaras and kadamo diri sa ila iban halin sa siyudad sang Iloilo ng Tabok para mag-try for the first time sang sining paho man sang Guimaras ngati super Eat All You Can bala nga programa ukon ining ilaman nga aktibidad diri sa Manggahan Festival and kadamo diri hindi lang basihan ng edad kundi miara man yung mga babies nga dalaman sa ilang mga ginikanan kag ginapatilaw nila sang paho sang Guimaras. Bombo Cham, so far diri may nakaistorya kita halin pa ini siya mismo sa Banwa sang Guimaras nagkadto diri sa halin ini sa Banwa sang Dumangas nagkadto diri sa may Guimaras for the first time i-try ining Eat All You Can ngiti paho Bombo Cham. So far ini si Ma'am Ruth Hortilana na istorya naton siya and gin-describe niya nga ang Eat All You Can nabusog gid ini siya and so far mga 6 tubtob 7 ka mga paho ang masarangan niya maubos and kaupod niya diri ang bilog niya nga pamilya nga nag-try for the first time sang sining Eat All You Can diri sa may probinsya sang Guimaras. Yari aton pamatian bala Bombo Cham ang nangipahayag ni Miss Ruth Hortilena sang aton ma-interview. Ma'am. Taga-Dumangas kami, it's our first time to celebrate sa ilang occasions, Eat All You Can. Ma'am nga nagkadto gid mo diri sa Guimaras para mag-try sa ilang paho, ma'am. Para witness na namon kung ano gid ang ginatawag nga Eat All You Can, ano ka namit sang paho sa Guimaras. So para ano ang experience mo sa paho nila, ma'am? So para matamis man gid. Tamis gid man. Ano sinong upod mo subong, ma'am? My family. Di ka sa Dumangas gani, mama? Lakturan. Layo mga hindi na lang ka mo nag-travel di ma'am? Hindi na lang. Bali first time ni ma'am, no? Yes, mag-travel. So, upod mo gani di mama? Upod mo yung family ko. Kabilugan mga family ako. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton si Miss Ruth Hortilena sa Banwa sang Dumangas nga inagkadto diri kaupod ang bilog niya nga pamilya and subong man niya aga na ginpatigayon ini nga one day volleyball league gati kabahin ini ang mga nagkalain-lain nga volleyball teams sa bilog nga Region 6 hindi lang diri sa Guimaras kundi kaupod ang mga volleyball teams halin sa Minegros ni Ariman nga halin sa Antique and nagkalain-lain nga Banwa halin sa probinsya sang Iloilo. Alright, so 150 pesos 30 minutos kung ano lang dira iya kadamo, bisan ano kadamo dira iya, ang maubos nimo nga paho, wag yung problema? Wag gid Bombo Cham mula sang limitation as long as kaya mo maubos and take note diri bawal ang take out Bombo Cham sa Eat All You Can ning paho diri sa may ilaman nga program o ining isa sa mga highlights diri sa may Manggahan Festival. Okay. Magluwasin ano pa yung mga events subong Bombo Angel? Super subong adlaw Bombo Cham ang miara pagid nga mga coronation pageants and kadamo na diri sang mga kiosk, mga food kiosk kinakapalibot diri sa may ground sang provincial capital sang Guimaras and at the same time ang mga tao kaina sa may Parola Wharf nagaamat-amat na tabok diri
sa may isla, kaya so far hindi man tuman gadugay ang hula to ng kaso turista kabi or lagaw-lagaw diri sa may isla sa Guimaras. Hindi ikaw mabudlayan magsakay kaya nga ila di ba nga biyahe Bombotsam hasta painsa kagahon and so far subong ang mga tao nagaamat-amat diri and as an update hindi tama diri ka init diri sa mismo sa may Guimaras kaya medyo mahalon kag wala gawas ang init diri as of this moment Bombotsam. So paborable ang chimpo Paborable dira gid. do nag-ugyon gid ang chimpo Bombo Angel para sa mga kabombo naton nga mag-experience ang Mango Eat All You Can. Naka-testing na da ikaw sa Mango Eat All You Can gel? Actually, Bombotsam, isa sa mga itinerary ni Subong naton ang pag-testing sa ilaman nga paho, itolyokan na o kung na anili nga pagkaon sa paho. Lantaw naton kung masubrahan naton diri ang record ni Mamuros nga 6 kabilog nga paho, Bombotsam. Oh, amo pa lang na may pinakadamo. Anom pa lang kapaho? 6 kapaho na yung first time na si Mamuros na nagkadto gid all the way from Dumangas pakadto diri sa Guimaras. So, testingan naton karon Bombotsam nga lapawan nga himuon lang mga pulo kabilog Bombotsam. Okay. So far sino may may ara na dira sang records na sila kung pila ka paho ang naubos ang isa abi ka participant kag may ara bala sa mga pamaagi Bombo Angel para nga kung paano kanon ang paho o kung freestyle lang ini. Freestyle lang Bombotsam kung gusto nimo ihikya doon side by side kag ulihi ang liso pwede man. Kung gusto mo panitan na bilog nga paho kag amo na pagkaon nimo pwede man pag gusto gid ikaw pang amo na Bombotsam nga dapat wala asang mabilin sa tinggan nimo o kun sa imo man bi nga paho kay isa ina sa mga ilaman bi nga patakaran dapat nga wala sa nga bilin or dapat wala man sang take out and so far diri mga opisyales diri ang pila ka mga opisyalis ang bubisa sa Guimaras at the same time ang ilang mga kongresista and pila ka mga bisita nila diri ari subong para nga mangintabahin man officially kag magtilaw man sa nga pako sa nga Guimaras Bombotsam kay ari diri ang pila ka ari diri si Senator Bongo nga tinagbisita man and at the same time pila ka mga opisyalis ng Guimaras nga inaupdan ini siya. Oh, diba si kon mapasakop manda si Senator Bongo sang Mango Eat All You Can na Bombo Angel? Actually, Bombotsam, matilaw gid ni sa muning bati ko di kagina nga siya mismo personally after 5 years na uli niya diri nga pagbisita sa Guimaras, subong liwat siya makatilaw sa original gid niya paho sa Guimaras. Ano kadagko ni Bombo Angel kung ipanggin mo bi sa inumol mo no ning kadagko ang ginatanyag dira or mga paho nga pakaon sa Mango Eat All You Can? Duro dagko gawas sa inumol ta Bombotsam ang paho nila diri kaga kung sa imo inumol may mga pila ka inumol mo? Mga isa kag tunga Bombotsam ang do pinakadako nila nga nakita ko kaina and average siguro mga surusubra lang sa inumol ko Bombotsam. Kung ikaw karon magkaon sa Mango Eat All You Can, anong strategy mo? Kaya may mga strategy ni Ninoy mo? O ano mga strategy nga mga ginaplano mo Dajel? Kung ako siguro una Bombotsam hindi ko mag-inom tubig nga damo kay kung mag-inom ko nga damo tubig una mabusog ko na. Kaduha dapat gutom ka gid na kung gusto mo magkaon sang Eat All You Can. Hindi man sobra nga masupayan di gutom Bombotsam ang sure sakto lang na bala nga nakapamahaw ka pero ang panyaga mo pa ako. Tapos hindi ka magkaon sang iba niya tamis dapat paho lang siktuan sa matamis nga pao sang Guimaras. But silingon nga got empty ka sa mga kilala ko pa bla. Got empty. Masabi nga, pre, mamista tato bla nga sa kumpare tato. Lingkuti okay Yati, got empty ka na. Got empty. Pwerte nga mga terminolohiya. Got empty. Anyway, kanami sa mga paho, Jelo, mahamis-hamis, mga ipadala mo din ang mga pictures. May biyahe pa man nino, Ninoy, mahingagaw tato, Mango Eat All You Can mo tato, may 150 ka na. Mahingagaw kami na Jel, pwede pa? Pwede gid Bombotsam ang so far pwede pa niya sa subong hapon kag kung Eat All You Can hasta pa ni sa Lunes nga ti highlight gid nila pero syempre ekspektaro na sa mga kabombo naton nga madamo sang turista pero malapad man ang ila nga ti venue bala
kung gusto gid man nila magpasakop o kung mag-try sa sining It All You Can, hindi gid sila magkakulba man yung madulaan sa space kay kalapad sang venue ngagin butang gid sa provincial government sang Guimaras agud i-accommodate ang mga kabumbunat nga gusto mag-try sang sining matamis kaga marinis naga-shine nga paho sang Guimaras Bombocham. All right. Kada sa pihak nga bahin bala sa balita dira sa may syudad sang Iloilo, ginalantaw sa Solid Waste Management Department sang General Services Office sa Iloilo City nga dako nga volume sang basura ang makuha nila kadungan sa pagdemolish sang Iloilo Central Market. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, pinuno sa nasambit nga talatapan, iyaging pahayag nga may ara sila na identify nga duha ka sari sang basura nga kung sa ginademolish nga Iloilo Central Market. Ang market, ang isa diri ang solid waste nga basura, kag ang isa naman ang mga debris sang mga ginademolish nga mga buildings. Suno kay Engineer Ravena sa pag-inspection niya sa area, nakit-an niya nga nagasamo ang mga basura kag hindi gid ini manami so far. Pathag sa katunggan sa dapat sa inon ang solid waste sa debris bangod hindi ini mahimong ay habol sa landfill nga nagaupod ini sila nga duha. Ning klaro man ni Engineer Ravena nga ang mga solid waste sila ini ang ma-provide sang mga truck kag maghaboy pero ang mga debris nakasugdan nga ang contractor kini ang mahakot. Magapaidalo man o kung mapaidalo sa inspection sang so far inventory sang taga General Services Office ang mga basura agud lantawon bala Bombocham kung may mga materyales pa nga pwede gamiton, example ma-recycle o kung pwede mabaligya at scrap bala, and nakatalan aliwas magpatigayon sang pagsinapol ang Local Economic Enterprise Office kag ang GSO agud istoryahan kung saan o ang schedule nila sa paghakot sang mga basura. Dugang pa ni Engineer Ravena nagpromesa ini siya na himuon nila ang ilang at ikasarang agud ma-clear ang area as soon as possible after nga mahatagan sila sa schedule sang Local Economic Enterprise Office. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Engineer Neil Ravena sang aton ma-interview. Actually, nag-meeting kami kaina with the city administrator. Kay kinanglan ko ang assurance man sang ma-demolish kay check ko naga-impon ang mga demolished material sa basura. So ang ginakir ko sa ila nga we will just dispose the solid waste pero ang debris kag ang mga i-demolish nila yan should be separated from the solid waste. Kaya hindi ito pwede nga i-dump sa entire landfill ang basura kag ang debris nga gin-mix nila. So we are clear with the instruction nga dapat i-separate ang solid waste. Kaya we will do the cleaning and the clearing of solid waste free from the debris, from the construction debris nga i-demolish nila sa market. Yes, kay actually may mga parts nga, like for example, may mga may mga metal parts or mga like for example, mga trusses pala. So mga may inspection pa na ang General Services Office kay may inventory sina kay may na siya may value. May value pa siya, so hindi na siya pwede i-dispose. Sa inspection naman daw, dako ang volume nga naton for disposal kag ang debris nga nakita naton. Ang LEO agreed nga joint inspection kag at the same time we will have another meeting so that we will schedule the clearing operation kag buliligan ta na lang nga ma-clear tapos ang disposal naton. So we will provide trucks for the solid waste nga i-dispose, and at the same time yung contractor may ara man sa truck for mga debris nga from the demolished buildings.
Ang sa debris nga ni engineer, so like walang gid na mention nimo nga mga contractor ako ang contractor sini ang contractor nga magapakayo sa market nga ni engineer ang kwan like ang bag-o subong. Yes, so sila na sila niya attender sina sa mga debris. Pero i-separate lang sang mga naga-demolish ang mga steel tapos GSO ang mapili sa pwede pa kay may market value pa engineer. Yes, ang GSO will also have its own inventory Ang engineer so far diin makadto ang market value o kung example bay mabaligya ining mga steel nga halin sa central market nga gin-demolish. May proseso ina gina-approve na sa Commission on Audit may process kita sina sa disposal. So we have our own disposal committee. So gina-supervise mo na actually sang COA may division na sa GSO nga sila niya matender may mga papeles na provide na sa mga gina-required sang audit para nga ma-dispose ang ina ng mga material. So, iniisyang trabaho, gini actually sang General Services Office nga Solid Waste Management Division, no? So, buligan tani to expedite man sang market activity nato, no? Nagalantaw kita nga tani mapadasig kay ang transfer para mapadasig man ang construction, no? Kay inalantaw nato na makitid medyo ang pagsulod dira sa market. So kung pwede nga ma-expedite nato para maghawan-hawan kag madasig ang development ng market. So beneficiary, may ka-benepisyo man ang mga vendors. So tingwaan ta with the help also of other departments, kami sa Senro o sa GSO, we will do our best nga ma-clear tayo ang area. Bumbotsam na batian sa mga kabombo naton si Engineer Neil Ravena sa General Services Office and so far amo ina nga gin promesa niya nga ating gid sang ilang talagtapan nga maklear gilayon ang mga basura nga ang ining mga solid waste sa bahin nila once nga makasettle na sa date man kaupod ang Local Economic Enterprise Office dira sa may area sang Iloilo Central Market. Okay. So, kabalo man kita Bombo Angel nga ang kutob pasang mapuslan ginahimos man nadra sang tag-iya sa mga stalls kay ibutang nila tubi sa sailuhan sini nila. Tapos ang basura amo nang concern sang GSO kay ang mga debris naga-impon sa basura. But pananglitan abi kung maseparar ang debris sa basura, yung basura ya dito ni madirekta sa sa may kalahunan, ang mga debris hindi na yan mapuslan. Katulad abisang binakbak sini nga simento, konkrito. Ano matabo sila diri Bombo Angel? Actually, Bombotsam, ang contractor sini sila ang ma-pick up bala sang basura and dira pa mabalaan sa meeting nila for nakatalana kung tani possibly sa sunod nga semana o kung kaya subong Friday na nga daan lantawon dira sa next schedule sa meeting nila kung paano nila i-dispose kung di i-dispose kay sa pagpabutyag diri ni Engineer Ravena sa City Administrator nga dapat contractor na sini ang mahakot and nakasugdan man nagkasugot diri ang City Administrator nga contractor na ang mahakot sa mga debris and ang syudad naman niya sa solid waste and lantawon naton kung ano ang mangin resulta sang ila nga pagsinapol kung diin dapat ihaboy at least kumbaga Bombotsam hindi na sa kilid-kilid lang bala kada mangin matawhay kaga kumbaga organize ang pagaboy nila nga identified sa isa ka lugar nga allow dira ang pagaboy nila sang mga debris harin man sa may Iloilo Central Market. So far ang contractor sini ang provide sang mga trucks Bombotsam. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report, no? Sa aton sini nga mga kabombo by the way si Senator Bongo gali upod to ang aktor nga si Philip Salvador. Perte nga nakahatag man to sila sang bisan jutay lang kalingawan man no. Kay do may joke time pa to sila nga duwa. Anyway,
Isa man karon sa mga concern ang luyag ba naton nga ipalabot sa bahin karon sang city government. No? Kag subong man sa mga vendor sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Una, sa pagsaylo sang mga vendor sa aton sining mga kabombo, sa ila sining mga temporary stalls, ti ginalauman nga mangin responsable man sila sa ila sining nga pangginawi dira. Sa aton sining mga kabombo. Kay ang syudad sang Iloilo, abi, way naman sang lugar nga sa iluhan sa inyo, kag ginpalapit ang lugar nga sa iluhan ninyo para nga ti bisan pa paano mabuhin-buhinan man ang kabudlay para sa aton sini nga mga vendors, no? Kag inang sa iluhan ninyo is temporary kiosk. Now, ang nanotisyaran lang naton, siguro mauna ko sa concern niya sa mga vendor mismo. Nga sa sano lang sa nagsaylo gani, pizza 15, 16, pizza 19 na ta karon. Kagapon nakalabay kita sa may area sang Central Market, Aguangco area. Although nga mambal naton nga ti insindyon talang anay kiti bago pa lang sila saylo, pero sa pagka-insindi naton abi ginhatagan man sila sa city government, partikularmente sa bahin karon sa Local Economic Enterprise Office sang ginatawag sini iyang tiyempo, no? Para nga makasaylo abi April something or April 27 kung ako magsala nga ginabisuhan na sila nga dapat by May 15 nakasaylo na sila. So almost 1 month man ang ginhatag sila iya nga tiyempo para maamat-amat sini nga mga saylo, sa aton sini nga mga kabombo. Tiyang sitwasyon karon banwa do medyo nagalapta-lapta pa dira ang iban, but naga-apilar kita sa mga vendor, no? Nga mangin responsable man sa ila sini nga pangginawi. Mangin responsable man sa pagplastar sang ila sini iya nga mga balaligya para nga bisan pa paano ti hindi man mangin huol. Hindi na madugangan ang huol pa sa dalagan sang trapiko diri sa mga mayor naton nga lugar or nga dalan. Tibisan pa paano gani napangitaan sang pamagi agud nga may sayluhan kamo bisan way sang lugar ang aton siniyang nga syudad, alang-alang man karon butang nga motos Kabatuan or sa Haniway kay malapad tuya. Di ba? So diri lang sa mga dalano naton. Concern sang pila ka mga kabumbo naton nga ti basi kuno kon masagairan, maligsa, ma-sideswipe ang mga vendors, partikularmente na karon ang mga bumalakal. Kiti ang nagabakal kun lang taon naton ara na iya sa ara na iya sa dala na mismo. Sa aton sini mga kabumbo. Ti pero kun mahimos-himos mo man abi sang insakto kag maplastar mo man ang imo sini nga mga balaligya, siguro may ara pa sang insaktuan lang nga espasyo man para sa mga bumalakal nga hindi man mabutang sa alang-alang ang ila sini nga seguridad, hindi sila ma-sideswipe, hindi sila masagairan dira. Ikadua, amo ang sa fish kag meat section. Ti nakalabay kita sa may Army Navy di Bladampi, Gapo, no? Para iyang daan nga may ideya na kamo kung ano ang ma-experiensyan sa mga pumuluyo, mumalakal, ti
do nakapanimaho kita nga kung anong baho sa sulod sang Central Market, do mo naman nagbaho sa kwa. So siguro mapilar ako yan sa mga vendors nga mangin responsable man. Ikaduwa sa bahin sa city government, sa Local Economic Enterprise Office, siguro sa City Environment and Natural Resources Office, kagamuman sa General Services Office. In terms of solid waste management, ara dira si Engineer Neil Ramina nga mahatagan man sang nagakaigo siniyang deployment, at the same time bulig man sa bahin sa city government karon nga kung may lilimpyuhan dira, malimpyuhan dayon, kung may dapat i-disinfect dayon. Para nga hindi na magpabilin ang malain siniyang baho. Nga daan temporaryo malang na dira, pagkatapos sinati gamiton ta naman na as major thoroughfare sa aton sinikiron niya nga mga kabombo. Pero isa gyapon hindi tayo pagkalipatan ang konsiderasyon nga ining pag-revitalize, pag-construct sang bag-o sini nga merkado para initanan sa kayuhan sa syudad sang Iloilo. Lakip na dira kayuhan para sa mga vendors, kayuhan man para sa mga bumalakal. Kay kung ang syudad lang sang Iloilo banwa, tinagaprangka man si Mayor Jerry Treñas. Kag mga previous sini iyang administration nga hindi na sila makasarang nga makapatukod pa sang bag-o nga merkado. Kung masarangan man mangutang ang syudad sang Iloilo. Kay balo ka naman nga ang syudad sang Iloilo, madamo man iya sang nagakadapat nga tipanon, other services, hindi lang kay sabahin sa merkado publiko. So, isa man ini gani ka makabing naton breakthrough ining PPP or public-private partnership. Kay pinagi iya sa private sector na tigayon kag nagsugtanay nga magpartner sila agad nga makapatukod sang bag-o, limpyo, konbinyente, kag manami sining merkado publiko. Sa aton sila mga kabombo. So, samtang wala pati nagakadapat nga magbinuligay man kita kag ikonsiderar man nato na mga bagay-bagay, hilabi pa sa mga vendors nila karon nga maging responsable man sa tagsa sini nila ka mga pagginawi. Para nga nagwa na kamugani dira sa may Iloilo Central Market, Iloilo Terminal Market, kay ang ginareklamo nyo mabaho, marigna, diferensyado o kung why na naga-function sang eksakto ang drainage system. Karon kay ginpagwa kamo dira sa aton sini nga mga kabombo, basi masalapuan ta naman ang mga kasubong sina iyang problema. Kon maglabot pa sa punto nga amo sa gyapon ang problema naton sa aton sini nga mga kabombo, tindo nagapakita lamang nga mayara man sang diferensya sa bahin karon sa aton sini nga mga vendors. So mula na kay ang ginabaligya naton dira pagkaon ginakonsumo sang mga bumalakal dira. So sino man abi karon ang may luyag dira nga mabakal ka dira imo iya sang isda, mabakal ka sang sulod-anon mo, mabakal ka sa mga utanon mo kung anong kinanglanon mo sa inyo sa sulod panimalay. Pag-approach mo pa lang, hindi na mayong baho. Makita mo dira nagadinugsinganay ang mga tanga. Nagapakarira ang mga ilaga. So, may kontribusyon gid ang pagkaresponsable man sang mga vendors naton
sa ilang nga panggawi samtang ini sila ang nag-aakupar, no, sang temporary kiosk and eventually later on makapwesto na gid sa bag-o sini nga mga merkado publiko. 51 minutos na nakaligad sa takna nga lawna. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, si Representative Gloria Macapagal Arroyo ginkakasya sa pagka-deputy speaker. Nagtuga ini sang epekto man, no? Sa bahin karon iya ni DepEd Secretary kag Vice President Inday Sara Duterte. Nag-resign man siya sa Partido Lakas. Ginapabangdan kag ginakusaran karon si Pampanga 2nd District Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo nga may plano siya nga i-oust si Speaker Martin Romualdez. Ginpanginwala ini sang mamalidha sa aton sini nga mga kabumbo. Sandig diri sa statement ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo nga sang Miyerkules nakabaton ini siya sang balita nga si Deputy Speaker Dong Gonzales ang nailihir bilang Senior Deputy Speaker kabaylo sang iya siniyang posisyon. Ang unang reaksyon sang mamalidha sa representante nagikan sa segundo distrito sa Pampanga amo ang pag-insindi kiti prerogative ini sang house nga magpatigayon sa mga changes sa leadership structure. Ti dito kaging congratulate pagani ni CGMA si Congressman Dong Gonzales. Kag nagalaom siya nga saya sini nga bago nga posisyon makabulig ini nga ma-fulfill ang mandate nga ma-represent niya ang iya sini fellow Kapampangans. Pero upon reflection ni Congresswoman Arroyo, sini niya nagakangay lamang ipabutsyag ko man ang akon sini nga nabatsyagan. Sinya sa 3 kadekada sini iya nga pagkapolitiko niya nangin kabahin na ining mga hitabo sang Philippine politics. May mga changes sa leadership sang House, so on and so forth, no? Kag kapin pabing ati kagi man siya nga daan iya presidente. Kag during sang tiyempo ni CGMA as presidente, madamo man sa mga kontrobersiya nga ginhaboy sa iya sini batok sa iya sini nga administrasyon. No? Tisin niya, hindi ko na gusto nga magdako pa ini or mag-ibwal pagid ini. Kaya ang guwa niya sini karon, timprano pa kita iya nagapamulitika. Siling ni CGMA, siling niya, nagahingapos pa lang kita sa una naton nga tuig sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Tisin niya, kanugon kung timprano ta pa or timprano pa magpangibabaw ang pamulitika nga kung sa diin magatuga ini kag magaapekto sa tinutuyo kag mandato sang UNITIM sa pagpamuno ni Presidente Bongbong Marcos. Sinyati, after all, ang presidente ta nagpadalagan kag ang iya sini nga plataporma ni gobyerno is unity. Sang nagdaog na kuno si President Marcos, luyag ni Congresswoman na Gloria Macapagal Arroyo nga magpungko bilang Speaker of the House. Pero why ato natigayon kay mas komportable iya si PBBM sa kay Congressman Martin Romualdez bilang Speaker. Tidito kuno narealisar ni CGMA ang wisdom kag sentimiento sa presidente.
No? Ti ang House leadership traditionally kuno dapat closely associated gid man sa mga nagapungko nga presidente. Kay kinahanglan sang ang relasyon sang House Speaker kag sa presidente kinahanglan gid sang pagsalig. No? Kag ang resulta sini mangin beneficial bangod nga matalunsay nga ma-enact ang mga legislative agenda sang presidente. No? Tiyambal ni CGMA, siya tido, babaton ko man ang amo sinang nga natabo nga maskin pili iya ni PBBM ang iya pakaisa nga mag House Speaker sang sa akon. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Karon ginasuspitsahan iya si CGMA nga nagaplano sang coup against Speaker Romualdez. Tiyambal ni CGMA niya diya klaron ko lang niya akon sini nga political position. No? Sinya siguro ang mga aktuasyon ko sang nagliligad sala lang ang paghangop sang iban kay ti there was a time kuno nga may mga delegasyon to sang mga representative gindala niya sa Korea kag dito sila nagpatigayon sa pila ka mga official meetings. Ti pero ging klaro niya diri kung anong iya political objectives. Una kuno is to represent the 2nd District of Pampanga. Ikadua, suportaran ang legislative agenda ni Speaker Romualdez kag ni President Marcos. Kag ikatatlo, gamito niya kuno ang tanan sininiya nga nahibaluan, eksperyensya, no? Bilang isa kaanay presidente, agud nga makabulig kung kinahanglanon. Gwa kuno ya sa rolyo ya bilang kongresista sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang katuyuan pagin sininiya nga luyag niya nga ma-reduce ang tension between United States and China kay sang chimpo niya mga alay man ini mo, no? Sa aton sini mga kabombo. So hambal niya sa aton sini mga kabombo sige ti diri niyo ya kag makita nga ang pagka-speaker hindi na ya kabahin sa political objective ko. Siling niya, amo niyang nangin posisyon ko since Speaker Romualdez ang napilian sa 19th Congress kag sinya padayon ko yang nga inganyo ang akon sini nga mga party mates nga suportaran si Presidente Duterte at Presidente Marcos kag si Speaker Romualdez sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti may mga ginpang dugang pagidri si Congresswoman Arroyo sa aton sini nga mga kabumbo pero ti iya ginpanginwala iya nga may plano siya kuno nga iya sini nga i-oust si Speaker Romualdez sa aton sini nga mga tagpalamati. Bangod sini banwa may mga rason man siguro nga nakita si Vice President Sara Duterte nga daw hindi niya naman iya matulon kayang iya sini nga mga tinaga diri patal mo. No? Hambalya, I am here today because of the trust of the Filipino people in me to lead and serve them and the country. And this cannot be poisoned by political toxicity or undermined execrable political power play. Ti magambag ka nga ano nga ni? Execrable, no? Nalipat ako sa ano, gina-practice-practicean ko ni kagina nga ano mo, ang execrable bala ni Tita Reds, no?
political power play sa aton sini nga mga kabumbo. Ti siguro may nakita niya si si Vice President Duterte nga naka-mention sa sina, no? Sa aton sini mga kabumbo. Oh. Lang? Execrable, no? Execrable political na power play. Ti magamba ka nga ang tinaga sini nga execrable sa aton sini nga mga kabumbo. Anong butsilingon niya sini? Sa aton sini nga mga kabumbo? Extremely bad or unpleasant. Extremely bad or unpleasant political power play. Sa aton sini nga mga kabumbo. I call on all leaders to focus on work that must be done and leave a legacy of a strong and stable homeland. Amo ni ang mga ulihi nga mga tinaga ni Vice President Sara Duterte. Antes ni siya nga mag resign as member sang Lakas Christian Muslim Democratic Party. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tibot silingon, amat-amat na ni nagapabot siya, gamayara sang dinis uganay, bangod sa pamulitika, kay political toxicity mo, no? Kag execrable political power play, sa aton sini nga mga kabumbo, ti kadamo pa sang problema subong sa aton sini nga pungsod, sa gihapon do ang nagapangibabaw diriya ang pamulitika. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang bagani ni si Jemay sinya way patagani kay sak tuig, no? Or nakakuna kay isa ka tuig, bago pa lang katagani nag isa ka tuig sa aton sini nga mga kabumbo, tapos laktan ta naman iya sang pamulitika temprano pa. Dugang karon nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa Iban Sini Manusim Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 14 to 20, 2023. Ang Rains Band, isa sa mga dynamic and energetic pop bands ng Iloilo, ang natalala nga magpasaot kag magpakanta sa inyo sa 2 ka oras kag tunga nga musical flight sa May 20, Saturday, sa Concert at the Plaza. Para lamang sa imo, sumugod alas 6 ang gabi sa among musical event na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 21, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya. Friday sa inyo mga kabombo. Yari na naman ang kahapon lamang program. Excited ka mo? Ako excited syempre. Magabasa na naman kita sa mga istorya. Ang pala po tiri sa aton yung mga letter senders, ang aton yung mga suki. Ano-ano na naman ay han. Nga mga experiensyahan sa kabuhi. Ang aton yung mga encounters sa sining hapon. For sure. Madamo gid kita sa mga ma-learn at the same time mga inspirasyon or maybe mga motivations nga aton nga makuha sa mga istorya diri nga ginapalabot sa aton gani kamo man dira, share man kamo sa inyong mga istorya. Take time to sit down and think about what happened sa life nyo. Magmuni-muni, kumbaga. And then write down kung ano ang matsyag nyo, ang the best nga i-share diri sa amon, diri sa KLP. Gusto nyo nga magkadlaw kita? Okay, you send something funny, something crazy. Or gusto niyo nga seryoso. Then, ang serious part sa inyong kabuhi ang inyong i-share diri. So, easy lang gid. Anything nga luwag ninyo nga i-share diri sa amon, i-email nyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or paligid nga isulat and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Friday na kita. This is Tita Regine. I love the date, May 19. May significance lang sa life ko. Anyway, welcome mga kabombo diri sa KLP. Ari ato ang bahanan para sa inyo from Janiel and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon.
You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Vals, para sa inyo, beautiful song. Ay, hala, tanong santo para sa akon. Ako lang yanay, ha? Good afternoon again and welcome mga kabombo. Tita Regine, para sa inyo. And ari na ating first story sa sining nga hapon. May nagapamangkot, ano anong significance sa nga adlaw? Di mo na to, take it from that song. Quiet lang. From Sir Las, ang first district, ang ating first story, My Ever Dearest, Tita Regine.
Mayong hapon sa tanan nga nagapalamati sa imong matahong nga programa ang KLP. Kasamo sang iban, gusto ko man ipasakop ang memories sang ako nanay nga madugay na nag-disappear sa amon 22 years ago. 7 kami nga mag-ulutod, 3 ang babae, kag 4 kami nga mga lalaki. Ika-3 ako sa amon nga mag-utod. Madumduman ko pa, 6 years old ako sadto, sa ginhabalan niya ako nga mag-eskwela. Sang una dapat 7 years old gid ang edad sang bata kag mag-enroll sa grade 1. Siling ko man, huunay, gusto ko gid mag-school. Pigado gid ang amon nga pangabuhi sadto Tita Regine kag haruson sanday nanay makabakal sang manamit nga dapli. Grade 4 lang ang natapos ni nanay, amo man si tatay. Makakita lang sila kwarta kun oras tag-harvest sang humay. Bisan bakal sang biste namon, haruson gid sanday nanay. Kulang gani sa amon pagkaon. Maninda gani si nanay, amo lang permi ang ginasuksok niya nga bayo. Ginahambalan sa magulang ko nga, si nanay tana, kung may panawan gani, ang iya bayo always violet. Reminded me kay Miss Violet, kumusta ka na da? Anyway, naagyan gina namon nga wala-wala gid kami. Gamay lang ang bugas, kag isa lang ka salmon, tigang ni nanay. Wala ako kakadlaw ha, sa sininga Violet nga ano ha, kundi nga, nagsulod lang sa isip ko ang somebody nga ginatawag naton diri nga Violet, diri sa Bombo. Anyway, sa pagpadayon naton. Gamay lang ang bugas, kag isa lang ka salmon, tigang ni nanay. Ang utan niya, tugabang. Naghugas lang si tatay sang kamot. Pagbalik niya, way nahakpon nga kanon. Husto na lang mamahid-pahid sang kamot niya si tatay, kag mag-inom sang tubig. Ginalaygayan kami ni nanay, nga kung ginapa-eskwela gani kami, dapat kuno magtarong gid. Para kung makatapos kami sa ulihi, kag makaobra, hindi na kami mag-antos. 3:00 kuno sa kaagahon, hindi na si nanay makatulog sang panumdum, kundi naman makuha sang ipakaon sa amon. Si tatay, mapisan man, mangita sudan namon, nagakadto siya sa sapa para manguas ang pantat, puyo, urang, kag iban pagyed nga makuha sa sapa. Ginabaylo ina ni nanay Tita Regine sang bugas. Super budlay gid ang amon experience sa kabuhi. Kabudlay gid kun imol ka kag wala ka kuhaan sa mga resources. Sang una Tita Regine, kun may mag-ihaw gani isang baboy, nagakuha si tatay baylo sang paray, isa ka paniga. Grabe sina ang kaon namon Tita Regine. Kanamit gid sina sa pamatsyag namon. Amo ina ang status sang amon pangabuhi. Isang kahig, isang tuka gid. Amo ina nga nadudla gid ako sa mga naagyan ko nga gutom kag naluoy ako sa akon mga younger brothers and sisters. Or sa akon nga mga younger brother and sister. Sa hambal ni nanay, bisan imo lang kita, tinguhaon gid ninyo nga makatapos sa pag-eskwela. Kami tamo nagamalam doon. Uod nay, sabat ko. Matuon gid ko mayad. Para kung may obra doon ako, hindi ka mo mag-antos ni tatay. Nag-graduate ako sa high school. Nag-stop anay ako sang 4 gid ka tuig. Tama gid kaiwat ang resources para magpadayon sa college. Pero sa makatapos na si ate sang iya kurso nga commerce, major in accounting, ginbuligan niya ako. Si ate gali, Tita Regine, ang tiya namon nga maestra, ang nagbulig sa iya pa eskwela. Okay, ang tiya namon nga maestra, among nagbulig sa iya pa eskwela. Maayo gid ang mahal nga Dios, nakasulod man siya dayon sa sina nga university sa budget office. Nalipay gid si nanay, bisan gamay lang, may mga groceries na sila ni tatay. 15 kag tapos bulan. Kung magbalik ako sa boarding house, kada Sunday, ginadulong gid ako sina ni nanay sa karsada. 1 kilometer pa halin sa balay. Para nga makales ako sa tuition, naglisensya ako kay nanay nga mag-working student ako para ang sweldo ni ate makabulig man sa ilan ni tatay. Basi mabudlayan ka, hambal ni nanay. Sabat ko, tingwaon ko gid nga makaya nay. Damo man gani mga classmates ko ang working students, kaya man nila.
After 4 years of struggle, pilit ang dila ko ha. Wait. After 4 years of struggle, natapos ko gidman ang akong kurso nga Commerce Major in Business Administration. 3 days before sang among graduation, may program kami, tribute to our beloved alma mater. Kagako ang naghatag sang testimonial speech to my fellow grantees or working students. Samtang nag-deliver ako sa akong speech, kag may background nga, The Impossible Dream, kay para sa akon, ang pagtapos ko sa college, tama gid ka impossible. Pero, paagi sa akon pagtinguha, naging possible gid para sa akon. After sang speech ko, nagpinangamusta ang rector, mga pari, teachers, and our scholarship coordinator. Feeling ko, Tita Reg, dawa ay gadapat ang tiil ko sa floor. Kanami gid sa akong feeling. Nagpasalamat gid ako kay Lord, and I offered thanks during Mass after my graduation. Nag-apply ako in one of the private hospitals here in the city of Iloilo, and in God's grace, nabaton man dayon ako. Nalipay gid si nanay. Duha na kami ni ate ang may obra. Bisan paano, medyo makabulig man kami kay nanay kag kay tatay. Kada magfiesta sa amon barangay, abi mo Tita Regine, ginapatayan ko gid na si nanay bag-o nga bayo. Damo na si nanay bayo, kag waay na siya ginasunlog ni kuya nga always violet. Nahamot man ako kung madumduman ko ang kaiwat sang amon pangabuhi long time ago. Bisan paano, nahatag ko man kay nanay ang iya nga kalipay. During the time, nag-invite ako sa akong teacher sang high school nga maging commencement speaker. Upod kami ni nanay nga nagapungko sa atubang sang stage, upod sa mga graduating students. Nag-deliver ako sang akong inspirational speech, makita ko man si nanay sa idalom nga nagahidi. O tears of joy daw, Tita Regine. Bisan manubo lang ang tinunan ni nanay, Tita Reg, damo man kami na-learn sa iya nga mga virtues, mga values. Para sa bisang naging persevering, patient, loving, respectful, prayerful, etc. Ang praying the rosary, attending Holy Mass, kissing the hands, sign of the cross pag mag-agi sa mga churches kag cemeteries. Kuha ina namon sa mga teachings ni nanay. Bago ko itakop ining akong tribute letter to my mother, nagapasalamat gid ako Tita Regine sa pagbasa mo sa ning akong sulat. Hopefully next month may promo ka naman para tribute sa mga fathers. Oo naman, why not? Happy Mother's Day lang sa tanan niyo mga mothers, sa mga mothers to be in the future. Hasta na lang anay diri, Tita Regine, and here's my real name. Ini na lang paglawaga sa kahanginan. Tawagan ako sa kay Sir Laz, sa 1st District of Iloilo. Achieving something is so great. A victory is so sweet. Kung pinaghirapan mo gid, no? Kag ang kanami dira bala sa inyong struggle, ululupod ka mo as one family, and big figure gid sa family si nanay nyo, si tatay nyo, nga all the way nagasuporta gid sa inyo, kagkanami man sa inyo, because growing up, you are very much aware ano ang sitwasyon sa inyong pagpangabuhi, and so that's why no nga gindibdib nyo man, like kumbaga not dibdib in a way nga sa negative nga aspect, but kumbaga because naintindihan ninyo. So, you put it into your heart nga someday, may makontribute ikaw, may mahatag ikaw nga kalipay sa imong mga ginikanan, kag may mabulig ikaw sa inyong family by way of doing good sa imong studies. Nga no, hindi amo na kasimple nga makatapak ikaw sa kolehiyo, as in kinahanglan pa nga paghirapan mo, kinahanglan mo pa nga pamalhasan. And so that's why siguro no, so naga-marcha na ikaw, wow, do ma-imagine ko lang tararamos lang ang imong luha
luha sang kalipay, luha sang pagpasalamat, nga ang something that you thought very impossible, naging possible. Of course, with the guidance of our Lord, hindi man kita, no, makahimo sang anything without Him. Kumbaga, without Him, we can do nothing. Correct? And so, ikaw, because luyag mo nga ma-elevate ang inyong levels ng pagpangabuhi, and at the same time, gusto mo gidya ibuli garing yung mga ginikanan, kag para nga magsulusulhay man, kag mangin comfortable ang inyong pagpangabuhi. And so that's why nga tinaninguha kagidya. And little by little, kaangay sang imo nga ate, ikaw nakatapos man, and maybe ikaw naman ang nagbulig sa imong mga kauturan para sila man makakurso kaangay ninyo. So victory is really so sweet, knowing nga pinaghirapan mo yan. Di ba la? Pinamalhasan mo gid na. Kag you know nga so much is in store para sa imo, and you can do so much now nga equipped na ikaw, and your dreams are just so high. So kanami ilang gid, how we all wish, no, tanan-tanan kita may mga amo sina kalapad kag taas nga mga handom sa kabuhi, kag malabot gid naton ina. Nothing is impossible. Sir Laz, thank you so much gid sa pag-share mo diri and paghatag tribute sa imong mother. 33 minutos makalipas ang alas 2, mga panumbalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Enjoy your summer, mga kabombo. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagat Kag patuloy lang tayo. Abaw daw sang tambak na di ang sulat sini sang aton nga letter sender. Bala nyo na si Lola Amparing. Basi kung gasolusonggod na si Lola Amparing buhinan tang iyang mga sulat nga wala pa nato nabasa. Here's one from Lola Amparing. Good afternoon everyone sa Aganan, Pavia, Iloilo, Bomboradyo, mga maukod nga mga listeners, ilabinagid sa mahal kong Tita Richie. My dearest Tita Richie. Rush up lang ining sulat ko kasi madali na lang maabot ang madalas sini makadto dira sa Bombo. Luyag ko naman i-share sa imo ang naranasan ko pagkalipas ng 94th birthday ko. Balaan mo na, no? Balaan mo ang iba na share ko na sa imo pero may ara pa nga luyag ko i-share naman sa imo. Taos puso nagpapasalamat sa puong may kapal at sa inyong pagdalo sa aking celebration. Hanggang sa ngayon, masaya pa rin ako sapagkat meron pa akong natanggap na pera. Belated birthday gifts galing sa Amerika, Manila at sa mga cousins ko. Biro mo, di ko na naras na inaasahan pero may nakakaalala pa rin na nagmamahal sa akin. Salamat gid sa aton nga. Puong may kapal nga kadamo ang naga-remember sa akon, kaya nagapalangga sa akon. Baw sa kwarta, Tita Reg, nakabaton ako sang 8,000 pesos. Maliban pa sa maraming items na talagang kinakailangan ko. Kagabi mo, nag-join ako sa Buena Mano Salvo promo ng Bombo Radio at Star FM. Tani, madaog ko, no? Uy, tapos na, Lola Amparing. Next time, next promo. Di ka lang ma-disappoint. Abi mo, linggo-linggo, 10 ang ninahulog ko. More or less, mga 50 to siguro or more ang nahulog namon. Kaya tita, balaan mo, basta may promo lang ang Bombo, nag-join gid ako. Kaya way man ako sa may ginahimo. By the way, last Saturday, April 29, nagsaylo na kami sa Barangay Bulong, Santa Barbara. So, Lembalya, masaylo pa lang sila last April 29 pa. Nakasaylo na sila. So, doon naman kami titira. Na-remember ko naman, nga daw, pis-pis ako nga naglupad-lupad, nga kung sa diin lang asang kahoy, makadapo, dito na lang mapundo. Luyag ko suliton, tita, ang taos-pusong pagpapasalamat sa iya, kag sa dating mga eskwela ko na almost 45 years. Why kami nagkilit, anay? Kung minsan na maalaala ko ang inyong pagdalo, bigla na lang tumutulo ang aking luha. Tears of joy. Ay doon. Alam ko na mahal ako ng puong may kapal.
Mga ilan na paanyaya sa General at Golden Anniversary sa school namin. Pero wala ako nag-attend, kiti wala ako upod, wala may matoy-toy sa akon. Ginambalahan ko lang ang mga eskwela ko, nga sila na lang ang magpamasyar diri sa akon. Tita ba, nadumduman ko naman ang akon nga mga tanom, mga prutas, kag mga ulutanon. Madamo to anay nga mga neighbors kong nakatilaw sadto, kay ti kami mo ready to be harvested na. Sayang, kay gintutdan lang, pati ang mga books ang akon nga bana, more or less, mga 50 books tanan. Ay kanugon, no? Hindi ko gani malipatan ang bal ni Dennis sa akon, anti amparing. Nagtululuha ko sa makita ko nga ginuguba ang imo balay. Ang bal niya may sentimental value kuno sa iya. So Tita Reg, I have to close now because ari na ang madalas ang mga sulat ko. Masulat naman ako pag makatransfer kami sa April 29, Sabado, sa Barangay Bulong. Well, I hope settled ka na dira, Lola Amparing, and you are very much safe and still very much loved. So, love and kisses, regards, with all my sincere love to you all, especially sa imo Tita Regine. God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Kag pwede ba lang nga wala sampon? Hindi pwede. Aring nga poem, ang dating nakaraan. Di makalimutan ang dating nakaraan pag gusto-gusto kung anong gagawin. Ako bilang reyna ng tahanan, kahit anong gagawin, may katuparan. Sana kung may kaunting pagtingin, di ko pinaalis kahit di natagalan. Matanda, iisipin ang buhay. Walang tao, titigil sa mundo. Noon maraming natutulungan, bigay lang sa lahat na humihingi. Mga bunga ng mga prutas at mga gulay, masayang masaya ang lahat ng mga tauhan sa matamis na mga prutas na tinitikman. Ang kaligayahan matupad kung tinitiis ang kahirapan. Huwag titigil sa mabuting pangarap, biglang darating ang grasya at kaligayahan. Ang dating kahirapan madatnan kapag tinutuloy ang kasisipagan. Huwag asahan ang tulong ng iba, sikapin ang mabuting kaunlaran. Iisipin palagi pagtiwala sa may kapal, bigla lang huhulog ang grasya. Itanim sa utak ang laging pagtitiwala, katahimikan, kasiyahan, daling makamtan. Taong sakim, kuripot, di mapagbigay. Sa sariling kabuhayan, walang kasiyahan. Aanhin ang kayamanan kung walang kaibigan. Madaling madatnan ng sakit sa kalooban. Ugaliin ang mapagpakumbaba, maging matulungin at maawain. Ang kaligayahan, katahimikan, madaling makamtan. Huwag isipin ang pagdadamot sa kapwa. Lola Amparing. Well, Lola Amparing, by now, I am imagining nga well settled kinadira, dira ka na sa Bulong. Nagapod ka sa imong nga hinablos kanami no kay ang imong welfare ilagi dyan nga gina-consider kag ginapalangga kagid nila. And so kabay mas comfortable ka mo dira, mas safe ka mo dira. And mas hiyang kada parang padayon lang ang imong paglagaw-lagaw dira sa sina nga area ninyo, and at the same time every day makapungko ikaw, sit down and write more stories diri sa KLP. Don't you worry, Lola Amparing, ari lang din imo nga mga sulat ready to be read anytime. So salamat yid ha, and keep on recalling, keep on remembering the beautiful happenings that you had before sa dong gamay ka pa, dalaga ikaw, kung sa may bana ka pa, or maybe until now. And thank you also for the invitation last time. Kasi Jackie, sa nakita ay kami nga duwa, kilala ko siya, hindi kakilala sa akon. Kaya na-realize ko nga siya gali na padala pictures, di. Ako ya wala agi dyan makita. Kasi siguro wala man siya naka-view, kaya di pa techie si Lola Amparing. But anyway, it was such a very happy celebration of birthday, 94th bala. Wow, ang daming bisita ni Lola Amparing. And kabay nga nalipay gid ikaw, Lola Amparing. Thank you so much, Gid. Mga kabombong ato yung oras, 46 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. We still have one story to share with you.
And that would come from Apo Ricardo de Avila. Sa pagpanabalik sa KLP sa DYFM, Bombo Radyo, Iloilo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Tig-ilinit na mga kabombo. Dry season na gidri sa aton. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imot ang kugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes, ukon Bukidnon. Enjoy your summer mga kabombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa diin, mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami ba? Story for today from Apo Ricardo de Avila. Dear Tita Regine. Una sa tanan, luwag ko kamutamyabuan, maayong hapon lang sa mga nagpamati sa KLP. Tani tanan kamo, wala kayong sawa sa pagsulat ng inyong kwento. Gani ako, heto na naman si Apo Ricardo de Avila, muli at muling sumulat sa KLP. Tita Regine, ang sulat ko nga ini, natuhoy sa nanay ko. Ang pinakamagandang nanay sa balat ng lupa. Siya siguro ang nakita ko nga mabakod ang sa sulod sa mga problema ilabinigid sa mga anak niya kag wala ko gid siya nakitaan nga nag-surrender sa amon nga mga mag-ululutod. Kung sa pag-aalaga sa amin, kulang man, pero ang pagmamahal sa amin ay walang katumbas na yaman. Ganon kami kamahal ng nanay namin. Balaan ko, batyagan ko kung paano kami niya nga ginpalangga. Tita Regine, batid ko ang paghihirap niya at pagsisikap niya na kami ay makatipon-tipon. Kabudlay, no? Labinagid nga ti lain-lain ang amon nga mga amay. Pero ang pag-alaga sa amin at pagdisiplina ay ganun na lang. Ang iya nga hambal sa amon nga magpalanggaan ay kami, bisan pa nga lain-lain ng amon tatay. Hindi sa marahas, kundi sa mahinahon at may pagmamahal sa amin, ganon niya kami pinalaki ng mama ko. Ang kabudlay namon, wala sa kalingkingan sa kabudlay ni mama, halin sang siya ang ginbunag, tubtob sa iya nga pagdako, ilabinagid sang bata pa siya. Si mama ginbunag sa tong March 12, 1942. Ang iya nga papa, isa ka teacher. Ang mama naman niya, housewife lang. Kag kundiin-diin sila nga nagatulog bangod sa tiyempo hapon. Si mama kuno ya isa pa lang katuig sang magyera. Tisado ang ginahimo sang mama niya sa sulod sang kuweba, pinapasakan daw ng lampin ang bibig niya para hindi marinig ang iyak niya. Hanggang mag-4 na taong gulang na siya at doon na niya namalayan ang buhay at hirap nila. Palibhasa bata pa, wala pang muwang sa buhay, ang nagakatabo sa ila, wala niya pa nabalaan, kag didto nga nagmuklat na sa pangalawa. Didto niya nabalaan nga ikaduha lang gali sila nga pamilya. Kay ang papa niya may una nga pamilya. Malingambal sa ako ni mama, duha lang sila nga mag-utod sa tatay kag sa nanay nila. Pero sa tatay kuno nila, madamo sila. Bale daw 12 sila, 10 sa una,
kag duha sa ikaduha. So siya kuno sang mag-edad 10, ginkuha siya sang utod niya sa Manila. Malapit kuno sila sa Riles sang train, malapit sa Santa Ana. Doon daw siya lumaki. Kag sa nag-edad siya, 13, dito niya nga na-experience, muntik na siyang ma-rape ng bayaw niya, asawa ng kapatid niya. Mabuti na lang daw, dumating ang anak nila na galing sa labas. At doon siya nakatsyempo na makaalis sa atin niya, kag kung sa diin-diin na lang siya nagatulong sa Quiapo. Kung kaisa, nagapakalimos siya para lang makakaon. Tubtob nga may nag-offer sa iya nga magsulod na lang bilang katulong sa bahay. So sa edad niya kuno nga 14 anyos, naging katulong na siya sa bahay. Nakalabot man siya kuno, 3 ka tuig sa amo niya. Mabuot kuno, ginapa-eskwela pagani siya, o galing lang, ang iya kuno nga amo nga lalaki daw M kuno. Tinakulbaan siya, gani nga, naghalin siya. Pag nangita siya sa trabaho sa lain naman, kag dito siya nakakita sa trabaho sa Tondo. Tindera siya, kag kahera. Ginasaligan siya sang iya nga amo, ginasalig sa iya ang tindahan, kag dito man niya nakilala ang una niya nga bana. Tawgon na lang naton kay Bonnie. Sa madaling salita, nag-upod sila, mga 3 ka tuig lang sila nga nag-updanay, kag kami na ang nangin bunga. Bale, duha kami, si Kuya Boy, kag ako. Ang hambal sa ako ni Mama, pinudlayan ko no siya nga magpadako sa amon. Way labot sa labandera siya, kay ti isa ka tuig pa lang siya sadto, or ako sadto, ti ang dedi ko kuno, suam lang, kag ang utod ko, nagaagwan pa lang sang gutom. Ang ginahimo lang sang mama ko, kundiin may tindahan, nagapangutang lang siya sang amon pagkaon. Tubtob nga, nakilala niya ang ikaduhan niya nga bana. Tawgon lang naton siya kay Fred. Dahil sa hirap, kapit sa patalim, kahit hindi niya pakilala ng lubusan, hanggang sa makilala na niya ng lubusan. Ulihin na, may duha na sila ka anak. Gusto niya kuno nga maghalin, pero ginapunggan siya. Kagindala kami sa Bicol, kag didto na kami nga ginbayaan. Si Mama naman ay gumawa ng paraan para makaalis sa Bicol. Naglakad siya sa Manila, nagtrabaho bilang katulong sa bahay. Ang iya nga trabaho, siya ang nag-aalaga asang bata asang incheck, halos hindi kami magkitanay. Kada tuig lang siya nagapauli. Ang bana naman niya, nagbalik sa pamilya sini. Gani si Mama ay naging matiwasay na raw nang sila ay maghiwalay na. At kami ay umabot, lalo na ako, umalis sa Bicol, 11 years old na ako, nang dahil sa auntie-rain ako at siya rin ang tumulong kung paano kami magsama ng Mama. Ginpangitaan siya sa trabaho sa Campo Aguinaldo, bilang tagapag-ayos ng lamesa kag mga mantel kung may handa ang mga opisyales ng kampo. Kag dito ko nakitaan kung ano ang mama ko sa kabuhi namon. Amat-amat, ginakuha niya kami. Ginatipon niya kami sa balay niya nga ginarentahan. Ako, si Kuya Boy ko, si Mila at si Noel. Pero bago ang lahat, may nakilala naman siya. Tawagon na lang kay Greg. Mabuot man ni si Greg, mabuot man siya sa amon, ginbaton niya man kami bilang anak ni Mama. Ako hindi ko mabaton, gani nga nagrebelde ako, pero ang mga utod ko okay lang sa ila. Kag nabalitaan ko na lang, may utod na kami, bali-anom na kami. Pero ang utod ko nga si Junjun, bulag at pipi, mula ng isinilang. Dito binudlayan si Mama nga mag-alaga. Gani, naisipan niya nga maghalin na sa trabaho para nga atipanon ang utod ko. Si Tito Greg naman nag-abroad, nagpa-Saudi. Nabaton siya sa pabrika sang gatas, kag medyo dako ang sweldo. Kag didto, nakapamakal si Mama sang lupa sa Commonwealth sa Unit 5,
kag nakapatindog sila sang balay. Halos 20 years nga babalik-balik si Tito Greg sa Saudi kag nakapundar sila ng mga gamit at mga lupa. Lumaki ang lupa ni Mama kahit na wala pang titulo at kaming magkakapatid, binigyan niya ng kanya-kanyang lupa para tirahan namin. May nagasulod. Bahala na kami sa bahay na paggawa. Okay lang sa akin hanggang sa umuwi na si Tito Greg at hindi na siya bumalik. Ang sabi ni Mama, malaki raw ang natanggap na pera galing sa pabrika at nagpagawa siya ng bahay sa Bisaya, sa Samar. At doon na siya tumira. Why na siya nagpauli sa Manila? Tubtub nga nabalitaan ko na lang. Naging kuha si Mama sa Manila. Kay didto kuno daw nagutom si Mama ko kag ang utod namon nga si Junjun. Namatay sa gutom. Ang pagkaon lang kuno nila didto, kung hindi saging, lubi. So ang ginimo sang mama ko, nagpauli sa Manila, kag ginsumpa niya nga hindi na gid siya magbalik sa Bisaya. Kag didto na nga nagkahiwalay muli sila ni Tito Greg. Si Mama nag-estar sa Bataan, may gamay nga kabuhayan. Didto si Mama, masaya siya sa Bataan. Naglilingkod siya sa Diyos. At nang siya ay umuwi sa Maynila, si Kuya Boy ko ay malubha at ako naman ay sinulatan nila na lumuwas ng Maynila. Hindi ko na naabutan si Kuya Boy ko. Si Mama nakita ko sa tabi ni Kuya Boy ko. Tinanong ko siya, bakit ma? Mahalaga ba kami sa'yo? Abi mo ko na no ang sabat ni Mama? Dugo at laman sa akin nagmula. Sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. Ginbalik niya ang pamangkot niya sa akon. Ako ba mahalaga sa'yo? At doon ako natauhan, niyakap ko ang nanay ko ng mahigpit. Anumang sama ng anak, anak pa rin. Ganon din ang magulang, walang makapagsasabi na ito ang gusto kong nanay at tatay, kundi ang may lalang lamang. Masakit sa akin na mauna ang anak. Ang hirap, sabi ni Mama ko. Kasi hindi mo na naranasan na maging magulang. Kaya anak, bago ako mawala, sana hindi pa huli. Buuin mo ang pagkatao mo, ang pamilya mo, pakasalan mo ang asawa mo. Gani nga nagpangako ako sa kay Mama ko, anuman ang matabo, mapakasal ako. Hambal ko, pangako inama. So pagalipas sa mga binulan, si Mama naman ang pumanaw at ako, maligaya ako dahil sa huliman at nagkaroon kami ng kapatawaran sa isa't isa. Doon ko na na-realize na mahalaga pala na may magulang, niyayakap at sinasabihan ng I love you, Mama. Tubtub lang diri ang ako ni istorya. Salamat sa liwa, Tita Regine. Sa paagi sang pagsulat ko, ma-remember ng mga anak na pakamahalin ang nanay sa mundo habang siya ay nabubuhay pa. Huwag maging pasaway sa nanay at tatay. Salamat! May tula ako at awit. Wow, kung mapili mo ang sulat ko, aawit ako para sa iyo. Salamat po, Tita Regine. Ang tula, Inay. Mula nang isinilang at magkamalay, ikaw aking inay ang aking gabay. Sa aking pagtulog nagbabantay, kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ikaw ang dumaramay. At kung may lamok, bubugawin, masuyong hahaplusin, at sa buong magdamag, singlamig ng hangin, ako yayakapin. Ang isang asawa at kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang ina, pag pumanaw, upang makita mo, muli kang isilang. Dakila ka inay ko sa akin, uliran at dapat mahalin. Sa mundong ibabaw, wala kang kapantay, dakila ka inay. Ang yaman ay di kailangan kung wala ang aking nanay sa mundong ibabaw. Walang kapantay, dakila ka inay. Para sa mga nanay, kag para sa imo, Tita Regine, salamat sa basa sang ako nga sulat. Thank you very much. Apo Ricardo de Avila.
Salamat gid sa imo, Apo Ricardo de Avila, may dating no ang pangalan, ang code name. Well, it's good. Even if sa last part, at least there was reconciliation between the two of you sa imong mother, and she's right. Huwag mo lang nahibaluan, no? Kung ano ang ginabat sa isang isa ka Iloy, but one thing is for sure, she only wants the best for you. But sometimes, kabudlay, kung paano niya ina nga mahatag sa imo, nga mapabatsyag sa imo, because kung kaisa wala siya sang means, kag kung kaisa ang circumstansya hindi magdulot. Pero kanami gid, no? Kung magintindihan na ilang kuntani ang anak kag ang ginikanan nga ang isa kag isa would just be ready nga magpamati sa panig sang isa kag isa, because that way magkakaintindihan gid. Salamat sa imo, Apo Ricardo de Avila. Now you know the feeling sang isa ka parent. Oras natin mga kabombo, 7 minutos na makalipas sa alas 3 sa hapon, and this is it for us. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsulat diri, sa pagpamati ninyo, kag pag-upod. Every afternoon, that's from Monday to Saturday. Tomorrow, Saturday, because na-interview ng aton nga winner sang last Sunday sa Good Morning Philippines, being our winner sa aton nga Mother's Day special. So, more stories kita tomorrow and the announcement of our winner for this week. So, bantayan ninyo ina. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid. Good afternoon and God bless.